ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Marso 8, tuiga 2024. Sa gihapon, ini mo lang ganimong kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas na kulangan sa National Grid Corporation of the Philippines. Pero kampante ang alkalde nga hindi na masulit pa ang 4 days power blackout. Kung ano ang gusto, dapat patihon. Inisandig sa mando sa Iloilo City Traffic Management Unit. Samtang drivers ang taxi nga nakabahay sa isa ka traffic enforcer sa may Parola City proper area. Nagpamalibad nga magsabat sa natabo nga pagbinaysay. Samtang sa piyak sining bahin, Philippine Army ginpasiguro ang safety sa nga nagsurrender sa katapo sa nga Communist Terrorist Group. Kadungan sa panawagan nga mag-surrender ang mga nabilin nga katapo sa nga terorista nga grupo. Sa iban pa nga mga balita, lalaki nga masami nagdala sa armas kag granada nakuhaan sa nga malapit 200,000 nga balor sa illegal nga druga kag sumungman explosive sa banwasang Alibujan. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Senator Amy Marcos nagpadulong sa probinsya sang Gimaras para sa distribution sang financial assistance sa mga solo parent kag women farmers kadungan sang selebrasyon sang Women's Day. Kinatamyaw gali naton ang tanan siniiyang mga babayi, no? Kababainhan, tanan nga kababainhan sang Happy Women's Day. Sa aton sinikaron iyang mga kabumbo, kung wala ini sila ti waay man kita diri sa ibabaw sang kalibutan karon. Gani nga dapat pasalamatan naton ang tagsa sinika babayi, no? Nga naghatag sang kasadag sa aton siniyang kabuhi. Sa mga talupang doon man nga balita nasyonal, diri sa palatuntunan na bombohanay sa unto aton pasiplatan, numero sa nga unemployed o kung wala sa trabaho, nagdangat na sa 2.15 million. Mga naga-overtime sa trabaho, nagdamo. Inisandig man karon na banwa sa pinakuling datos diri sa gobyerno naton, no? Sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati sandig sa Philippine Statistics Authority, no? Mas nagtaas ang numero sa unemployment sa pungsod, no? Nga naglambot sa 4.5% kadungan sa taas man sang underemployment rate ngayara na karon sa 13.9%. Sinig lamang nga Enero sandig sa pinakabago nga datos sang PSA. Mas mataas ang wala sang trabaho sang sa mayara sang trabaho pero wala bala nagkakangay sa ila sining tinapusan. Sa itong Disyembre, yara sa 3.1% kaga 11% or 11.9% lamang bago pa man matapos ang tuig 2023. Sa itong sinikaron iya nga mga kabombo, mas nagtaas man, no? Sa 1.6 million ang unemployed individuals sa itong Disyembre tuig 2023, no? Sa itong sining mga kabombo, ang underemployment rate is 4.5%. Now, wala sa trabaho is 2.15 million. Dugang nga mga balita kag importante nga mga impormasyon bantayan sa mga pagpalayag sa Momoanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton frap
fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa inihalin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Mga kabombat Kester Nation ng Bombo Radio Philippines po ay bumabati ng Happy International Women's Day sa lahat ng kababaihan. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Marso 8, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte itinalagang administrator ng grupo ni Pastor Apollo Kibuloy. Si Department of National Defense Secretary Teodoro hinikayat ang Department of Trade and Industry na mas paigtingin pa ang monitoring sa mga presyo at supply ng bilihin ngayong El Nino phenomenon. Ang Bureau of Corrections binigyang pagkilala ang mga persons deprived of liberty sa Correctional Institution for Women kasabayan ng pagdiriwang ng International Women's Day ngayong araw. Ang Department of Transportation target na kamkamin ang mga ari-ari ang maapektuhan ng mga railway project para maresolba ang right-of-way issues. Hanay naman ang oposisyon tutol sa pagpapaintulot sa mga sibilyan na magmamayari ng semi-automatic rifles. Sa ating international news abangan dahil 227 na mga estudyante sa isang paaralan sa Nigeria dinukot ng isang armadong grupo sa kasagsagan niya ng morning assembly. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo ng media firm ni Pastor Apollo Kibuloy na SMNI na itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang administrator ng Kingdom of Jesus Christ. Ito ay sa gitna ng mga kinakaharap nga na sexual charges at iba pang usapin ni Pastor Apollo Kibuloy maging dito sa Pilipinas at sa bansang Estados Unidos. Ilang ulit na ring ipinatawag ng Senado ang naturang church leader na si Pastor Kibuloy, ngunit hindi ito dumalo sa tatlong mga pagdinig. Sa ngayon ay pinaiikot na sa mga senador ang resolusyon para isyuhan nga ng arrest order si Pastor Apollo Kibuloy, ngunit hinaharang ito ng 4 na mambabatas. Hindi pa naman naglalabas o ng pahayag hinggil dito ang panig naman ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at hindi pa rin malinaw ang magiging papel nito sa simbahan ni Pastor Apollo Kibuloy. Samantala, humihingi ng hustisya sa Senator Risa Hontiveros para sa mga victim survivors ng mga kababaihan na umunoy inabuso ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Ginawa ni Hontiveros ang panawagan sa gitna ng pagdiriwang ng International Women's Day kung saan binigyang diin ng senadora na dapat na mabigyan ng hustisya ang sinapit ng mga kababaihang biktima ng mga pang-aabuso ni Kibuloy. Ayon kay Hontiveros, chairman ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, kinakailangan na malabanan ng mga kababaihan na tumistigong laban kay Kibuloy ang kanilang kahihiyan at takot para maihiyag sa publiko ang katotohanan, makamit ang hustisya at matagpuan ang kapayapaan. Sa pagdiriwang anya ng araw ng mga kababaihan ay masiguro ang pagbibigay ng hustisya sa bawat babaeng paulit-ulit na inabuso ng taong minsan nang tiningala nila. Tinukoy naman ni Hontiveros na hindi lamang ang menor de edad ng Pilipinas ang di umunoy pinagsamantalahan ng pastor, kundi pati ang mga dayuhan tulad na lamang ng Ukrainian women na pinangakuan ng maganda at mapayapang buhay sa Davao. Nababahala ang senadora na nagpapatuloy pa rin ng mga pang-aabusong ito ni Kibuloy sa mga pastoral na naiwan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Sa karagdagan pa ring mga balita sa oras na ito,
Inimok ngayon ni Department of National Defense Secretary and Task Force El Nino Chair Gilberto Teodoro Jr. itong Department of Trade and Industry na mas paigtingin pa. Ito namang kanilang ginagawang pagmumonitor yan sa supply at presyo ng mga pangunahing bilihin dito sa ating bansa. Ito ay upang matiyak na mapoproteksyonan itong mga customer o mamimili laban yan sa mga mapagsamantalang loob, lalo na ngayong El Nino phenomenon. Paliwanag pa ng kalihim na kinakailangang mabantayan nga ng maigi ito namang mga posibleng fluctuation ng mga presyo at supply ng basic goods sa Pilipinas sa mga merkado, partikular na sa mga lugar na lubang naapektuhan nga ng El Nino phenomenon at bilang pagtugon sa naging direktiba na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Aniya, ito ay bahagi ng pagsusumikap ng Task Force El Nino na labanan nga ang anumang uri ng manipulation sa mga basic goods and commodities dito sa Pilipinas. Kasunod pa rin yan ng nararanasang tag-init dito sa ating bansa. Matatandaan na una nang tiniyak nga ng Department of Trade and Industry sa publiko na pinag-aaralan nitong mabuti. Ito namang pagpapatupad ng price adjustment, gayon din ang pagpapanatili nito sa minimum at ito namang abot kayang halaga sa mga merkado para sa mga mamimili. Samantala na pagdesisyonan ng mga kinukulan ay hindi muna ito magsasagawa ng cloud seeding operations sa bansa para tugunan ang epekto ng El Nino phenomenon. Ito ang inihayag ni Task Force El Nino spokesperson Joey Villarama sa gitna ng matinding init at tagtuyot na nararanasan ngayon sa bansa nang dahil pa rin yan sa El Nino. Aniya, layunin nito na magbigay daan sa anihan ngayong dry cropping season upang hindi mabasa o mabasa ang mga aanihing palay ng mga magsasaka na kailangan ding dumaan sa dry process. Ang dry cropping season, mga kababot Nation, ay nagisimula mula buwan ng Setyembre hanggang buwan ng Marso. Ngunit gayon pa man, linaw naman ang opisyal na kinokonsidera rin nila bilang isang uri ng mitigating measures ang pagkasagawa ng cloud seeding para sa pagpapatubig naman yan sa mga irigasyon at sakahan. Pero hindi anya ito primary method of intervention sa ngayon dahil panahon pa ng anihan ng mga magsasaka para sa dry cropping season. Kung maalala, una nang nagsagawa ang Philippine Air Force ng cloud seeding operation sa ilang bahagi ng lalawigan na doon po sa Northern Luzon bilang tugon pa rin yan sa mga epekto ng tagtuyot na dulot naman ng El Nino phenomenon. Oras 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay binigyang pagkilala naman ng pamunuan ng Bureau of Corrections itong mga inmate ng Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Ito ay kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day ngayong araw. Ayon sa Bureau of Corrections, ito ay bilang bahagi ng kanilang pakikiisa at pagkilala sa mga kakayahan at kahalagahan ng mga kababaihan na ngayon sa natura o nanguna sa natura ang programa si Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. sa ginanap nga na mismo dyan sa Correctional Institution for Women Compound. Naging panauhing pandangal naman si Senador Robin Hood Padilla, maging si Presidential Advisor on Muslim Affairs Undersecretary Al Tila. Sinabi pa nito na ang naturang programa na kanilang inorganisa ay upang ipagdiwa nga ang tagumpay ng mga kababaihan. Target naman ng Department of Transportation na kamkamin ang mga ari-ariang maapektuhan ng mga railway project para marasolba ang right-of-way issues. Ito nga anya ang magiging last resort ng ahensya para hindi maantala ang mga railway project sa bansa tulad na lamang ng Metro Manila Subway Project. Kinumpirma ito ng Department of Transportation Undersecretary for Rails Jeremy Regino sa isang pulong balitaan kamakailan lang. Ayon kay Regino, ang pagkakamkam at pagbili ng mga ari-arian ay huling opsyon ng pamahalaan sakaling hindi maayos ang ilang negosasyon sa mga property owner nito.
Bukod dito, ipirekli na rin ng ahensya ang mga proseso sa negosasyon sa mga property owner. Sakaling hindi pa magkasundo sa negosasyon, ay maghahain naman ang pamahalaan ng expropriation proceedings. Ito nga ay mapipilitang ipagbili ng mga may-ari ng property ang kanilang mga ari-arian na maapektuhan ng naturang mga railway projects. Sa kabila nito, itiniyak naman ng ahensya na makakatanggap ng just compensation ang mga maapektuhang property owner. Tuloy-tuloy rin ang negosasyon ng ahensya sa mga property owner para maikonsidera naman ang kanilang mga hinanaing. Samantala, inaasahan naman ng Department of Transportation na matatapos ang Metro Manila Subway Project sa darating na taong 2029. Samantala, kumpiyansa ang miyembro ng House of Representatives na makakakuha si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri ng 18 boto para mapagtibay nga ng Senado. Ito namang inihaing resolution of both houses number 6 na bersyon ng Senado na naglalayong ang amyendahan itong economic provisions ng 1987 Constitution. Umaasa sina Lanao del Sur Representative Sia Alonto Adyong at si Quezon City Representative Marvin Rillo na gamit ang karanasan ni Zubiri na dati ring Senate Majority Leader ay makukumbinsi nito itong kanya mga kapwa-senador na suportahan itong resolution of both houses number 6 na kanyang inakda. Dagdag pa nito, ang formal na pagpapatibay naman ng Senado sa rules nito kaugnayan ng proseso sa pagpasa naman ng resolusyon na naglalayong amyendahan ng konstitusyon ay pagpapatunay ng pagnanais nito na matupad nga ang pangakong aprubahan ang resolution of both houses number 6. Sinang-ayon na naman ito ni Representative Rillo na nagpahayag din ng mataas na respeto kay Senate President Zubiri. Ang pagkalap ng 18 boto para ipasanga ang resolution of both houses number 7 ayon kay Representative Rillo ay magiging isang hamon sa pamumuno ni Zubiri. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag na pagbabalita mula sa ating mga kasamahan dahil ang Philippine National Police raw ipinapahamak ang sariling institusyon matapos itong pahintulutan ng mga sibilyan na magmay-ari ng mga armas na mataas ang kalibre. Ipinangangaba niya ng posibilidad ng pagtaas ng kriminalidad at malawakang karahasan ayon naman niya kay Senator Amy Marcos. May mga dagdag na detalye dyan si Bombo J.C. Galvez. Nangangamba si Senadora Amy Marcos sa posibilidad ng pagtaas ng kriminalidad, terorismo, smuggling ng mga armas at malawakang karahasan sa 2025 midterm elections matapos pahintulutan ng Philippine National Police ang mga sibilyan na magmay-ari ng mga armas na mataas ang kalibre. Git ni Marcos, hindi alam ng karamihan sa publiko. Kamakailan lamang ay binago ng pambansang pulisya ang mga implementing rules and regulations ng Republic Act 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na nagpapahintulot na maibigay ang mga lisensya sa mga sibilyan para sa mga M14 rifles at iba pang semi-automatic na mga armas na may kalibre ng 7.62 mm at mas mababa. Binigyan din ng senadora na ipinapahamak mismo ng PNP ang sarili nitong organisasyon. Dagdag pa ni Marcos na ang mga ginawang pagbabago ng PNP sa implementing rules and regulation ng batas sa mga armas at bala kamakailan ang magdudulot ng komplikasyon sa gawain ng gobyerno na i-decommission o bawasan ang mga armas ng mga rebelde. Well, nasa batas kasi hindi maliwanag ang batas. Kaya nananawagan ako sa aking mga kasamahan dito sa Senado na sa lalong madaling panahon, hindi lamang resolusyon, kundi baguhin na natin yung batas na yan at talagang ipagbawal na ang semi-automatic at pati na rin itong M14. Hindi talaga po pwede yan. At kung kinakailangan, ibalik natin yung dating wording ng IRR ng 2018 na sinasabi, basta light caliber lamang at for sporting shooting lamang. Kaugnay nito, nanawagan naman si Senator Francis Tolentino sa PNP na maghinay-hinay at pag-aralan na munang muli ang amyendang ginawa sa Implementing Rules and Regulation ng Comprehensive Firearms and Ammunition Act o Republic Act 10591. Dapat anyang repasuin ng PNP ang magiging epekto nito sa peace and order ng Pilipinas at sa ngayon ay magkaroon muna ng moratorium o temporary suspension dito. Yes. Yes. So it should be studied again
pag-aralan. Hindi sa ayoko na yung talagang lihitimo magkabarel. Pero yung biglaan na baka yung mga hindi talaga karapat-dapat or have a stricter norms or standards for those aspiring to possess semi-automatic rifles. Di ba? Mas mabigat yung kanilang panuntunan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Bombo! Oras 14 na minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay inamyendahan ng Civil Service Commission. Ito namang rules na nagbibigay ng civil service eligibility sa mga sanggunian members. Ang bagong panuntunang ito ay nagpatibay at nagtakda ng mga Implementing Rules and Regulation o IIR ng Republic Act number 10156 na kilala rin bilang an act conferring upon members of the Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlungsod, and Sangguniang Panlalawigan the appropriate civil service eligibility under sa ilalim yan ng ilang sirkumstansya at para pa sa ibang pangangailangan. Alinsunod sa Republic Act 10156, ang sanggunian member eligibility ay maaring ipagkaloob sa mga sumusunod na sanggunian members na halal pagkatapos ng bisa ng Local Government Code of 1991. Kabilang na rito mga kabombo at kasarnation ay ang mga Vice Mayor bilang presiding officer para yan sangguniang bayan o sangguniang panglungsod, ang Vice Gobernador bilang presiding officer para naman sa sangguniang panlalawigan, at itong regular na sanggunian members ng sangguniang bayan. Maging ang sangguniang panglungsod at sangguniang panlalawigan ay naman kay CSC Chairperson Carlo Nograles. Layon ng isinasagawang pag-amyenda nga na saklawin itong mas malawak na hanay ng mga sanggunian members na nais mag-apply para sa mga posisyon sa career service at kilalanin ang matagal ng pagsiserbisyo sa publiko ng mga nasabing opisyal dahil ang kanilang expertise at eksperyensya ay malaking kontribusyon sa 1.9 million civil service workforce. Ang unang antas nga ng SME ay bukas para yan sa mga nagsilbi bilang sanggunian member sa loob yan ng 6 na taon at nakakumpleto ng hindi bababa sa 72 na mga unit na humahantong sa isang baccalaureate o bachelor's degree, habang ang pangalawang antas naman ng SME ay para sa mga opisyal na nagsilbi bilang sanggunian members ng 9 na taon at nakatapos ng baccalaureate at bachelor's degree. Sa ilalim ng bagong resolusyon, ang lahat ng mga aplikasyon para yan sa SME na dating tinanggihan na maaring muling i-apply ng sinumang interesadong aplikante kasunod ng pagbabagong ito at sa pagsunod at muling pagsusumite ng mga kinakailangang dokumento. Gayunpaman, ang pagkakaloob nga ng eligibility ay batay pa rin yan sa ilalim ng nasabing resolusyon ay magkakabisa lamang para sa aplikasyon sa mga aplikasyon na muling isinampa o kapag naging epektibo na ang implementing rules and regulations. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inalmahan ng hanay ng oposisyon ang pagpayag ng Philippine National Police na magmay-ari ng semi-automatic rifles ng mga sibilyan basta magkasunod ito sa ilang pamantayan. Ayon kay dating Senator Leila de Lima, tagapagsalita ng oposisyon, dapat muling pag-isipan ng pulisya ang mga gantong desisyon dahil mabigat ang impact nito na maaaring may mga kaakibat ng problema.
Gate ng dating mambabatas, semi-automatic rifles ay hindi lamang basta tinawag na assault rifles, kundi ito ay talagang armas na maaaring magamit sa pag-atake at hindi bilang simpleng proteksyon sa sarili. Nangangamba ang dating opisyal ukol sa lilikhaing panganib ng ganitong rehensyon sa mga lansangan o saan mang lugar. Binanggit pa ni De Lima na ang kaso ni Jason Ivler na maril ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation gamit ng sarili nitong mataas na kalibre ng baril ay isa nga po yan sa mga kinukonsidera kung bakit posibleng maging banta itong desisyon ng Philippine National Police na pahintulutan ng mga sibilyan na magmay-ari ng mga dekalibreng baril. Oras 19 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, nagpaabot ng ayudang pinansyal itong National Housing Authority Region 11 sa mga pamilyang biktima ng kalamidad sa Davao Region. Ito ay sa ilalim nga ng Emergency Housing Assistance Program ng naturang ahensya. Aabot naman sa 240 pamilya mula sa Davao Occidental at maging sa lalawigan ng Davao Oriental na biktima ng kalamidad ang nakatanggap ng naturang tulong pinansyal mula yan sa National Housing Authority. Nabigyan ng mga ito ng tig 10,000 piso para naman sa mga totally damaged na bahay. Nakakuha naman ng 5,000 piso ang mga pamilyang may mga partially damaged na tahanan. Kasabay nito ay 22 pamilya naman na biktima ng nagdaang typhoon Paeng. Mula sa lungsod ng Tarragona, Davao Oriental ang nabigyan ng Emergency Housing Assistance Program at ito nga ay ginanap mismo sa Tarragona, Davao Oriental. Kung maalala, tumama nga ang naturang bagyong Paeng sa ilang lugar sa Davao Region noong Oktubre 28 taong 2022 na nag-iwan naman ng matinding pinsala sa naturang lugar. Bombo International News. Pinaghahanda ngayon ni Chinese President Xi Jinping ang kanyang mga kasundaluhan laban sa anumang uri ng maritime conflict na posibleng umusbong. Ito ang iniatas ni Chinese President Xi sa kasundaluhan sa kasagsagan ng kanyang pakikipagpulong sa mga delegasyon ng Armed Forces ng China sa idinangos ito ng National People's Congress o China's Parliament. Ang pahayag na ito ni Xi ay sa gitna ng mga kasalukuyang tensyon ng kanilang bansa laban sa Taiwan at maging sa Pilipinas. Kaugnay nito ay inatasan din ng Chinese President Xi na siya ring tumatayong chair ng Central Military Commission, ang Chinese military, na mas palakasin pa ang kanilang strategic capabilities, partikular na sa mga larangan ng cyberspace at outer space. Gayon din ang pag-develop pa sa aerospace system ng China at pagbuo ng kanilang cyberspace defense system. Samantala, kaugnay nito ay nihiyag naman ng isang Chinese Navy officer na mayroon pa na silang binubuong mga plano para yan sa ika-4 na aircraft carrier ng China. Ngunit sa ngayon, hindi pa nito ibinibigay ang mga dagdag na detalye ukol sa nasabing plano. Balik pa tayo dito sa mga balita mula sa ating bansa. Ito naman tiniyak ng Tourism Promotions Board na patuloy ang kanilang mga ginagawang hakbang upang ipakilala nga ang Pilipinas sa international market. Layo nitong dumami ang bilang ng mga dayuhan na bumisita dito sa ating bansa. Sa isang talumpati sa International Tourism Board sa Berlin, Germany, sinabi ni Tourism Promotions Board Chief Margarita Nograles na kanilang ipinagmamalaki at ipinakikita ang hakbang ng Pilipinas pagdating sa mga ipinagmamalaking mga tourism sites dito. Sinabi rin ng naturang opisyal na naging maganda ang naging resulta naman sa pagdalo ng delegado ng Pilipinas sa International Tourism Board sa Berlin. Dito aniya ay mas maraming mga dayuhan ang gusto nang magtungo sa Pilipinas para magbakasyon at mag-relax. Ito ay dahil na rin sa naging magandang presentasyon ng Department of Tourism sa naturang event. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, pinasalamatan naman ng opisyal ang naging mainit na pagtanggap sa Pilipinas sa ginanap na International Tourism Event sa naturang bansa.
Samantala, matagumpay naman na nasabat ng mga tauhan ng Philippine Navy ang aabot sa higit 2.5 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo sa karagatan ng Maytub, Sarangani Province. Batas o batay sa inisyal na investigasyon, naharang ng Philippine Navy ang isang kahina-hinalang sasakyang pandagat habang nagasagawa sila ng territorial defense operations malapit sa border ng Pilipinas at Indonesia. Matapos nga ang pagkasagawa ng inspeksyon, tumambad sa mga kinaukulan na aabot sa 114 na master case ng sigarilyo na karga nito. Ayon sa tropa, walang naipakitang kaukulang dokumento ang mga tripulanteng sakay ng naturang sasakyang pandagat. Napag-alaman na rin ng mga otoridad na ang mga nasabing kontrabando ay mula sa Hulo-Sulu at nakatakdasan ng dalhin sa Maitum doon sa lalawigan ng Sarangani. Na-turn over naman agad ang mga kontrabando kasama ang mga tripulante ng kanyang o ng sasakyang pandagat sa kaukulang otoridad para yan sa pagsasampa ng kaso. Samantala, tuluyang naabot na sa hindi bababa sa 30 na kabahayan matapos dalamunin ito ng apoy sa barangay San Roque sa lungsod ng Quezon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, National Capital Region, ang naturang sunog ay sumiklab pasado alas 5:10 ng kaninang umaga. Umabot ang sunog sa ikalawang alarma. Paliwanag pa ng Bureau of Fire Protection, mabilis na kumalat ang naturang apoy dahil pawang gawa sa mga light materials. Ito namang mga kabahayan sa naturang lugar. Sinabi namang nagsimula ang naturang apoy sa gitnang bahagi ng mga kabahayan. Dahil sa naturang insidente, apektado rin ngayon ang aabot sa 50 pamilya. Agad naman itong nagsilikas at kaagad na nagtungo sa mga pinakamalapit na paaralan na magsisilbi namang evacuation area. Samantala, ay diniklara ngang fire under control na ang sunog dakong alas 6:37 ng umaga ngayong araw. Sa ngayon ay patuloy namang iniimbestigahan ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection ito namang pinagmulan ng naturang apoy at kung magkano na itong kabuang pinsala ng naturang insidente. Pinaimbestigahan naman ng Senate Committee on Ethics Chairman Nancy Binay ang mga ulat ng pagkasawi ng ilang individual na inuugnay sa hindi otorisadong paggamit ng intravenous glutathione. Sa Senate Resolution 952 ni Binay, ipinunto nito ang pangangailangan para sa mas mahigpit na pangangasiwa sa regulasyon upang maiwasan ang mga kalunos-lunos na resulta. Tinukoy na senadora ang report ni Health Secretary Ted Herbosa nitong buwan ng Enero na may babae sa Quezon City na pumanaw matapos sumailalim sa hindi otorisadong glutathione at stem cell infusion. Sinabi pa sa report ang tungkol sa babae na nag-cardiac arrest matapos nga ang glutathione treatment sa isang spa sa Sampaloc, Maynila noong taong 2020. Nakasaad din mismo sa iniulat ni Herbosa na ang nagsabi sa media na hindi ligtas gamitin ang IV gluta sa pagkapaputi at may babala pa na posible itong magdulot ng iba't ibang karamdaman. Batay na rin yan sa Food and Drug Administration. Magugunitang naging kontrobersyal ang gluta drip session ng asawa ni Senator Robin Hood Padilla sa loob ng kanyang opisina sa Senado na kalaunan ay nilinaw na hindi gluta at sa halip ay vitamin C raw. Sa iba pang mga balita, muling namahagi ng relief supply ang foundation ni Saudi King Salman sa Marawi City. Ito ay kahit 7 taon na itong nakakaraan nang mangyari nga itong Marawi siege sa naturang syudad. Katuwang ng King Salman Foundation ang Philippine Red Cross sa paghatid nga ng naturang tulong para sa mga residente ng naturang lugar. Ginanap ito kaninang umaga sa Tennis Court Provincial Capital sa Marawi City. Kabilang sa dinala ng Philippine Red Cross at ng Foundation ang sako-sakong bigas, food packs at produktong karne at ng manok. Para sa mga residente, tamang-tama ito para sa pagpasok naman ng Ramadan kung saan limitado ang galaw ng mga tao doon para sa pag-aayuno. Nagpasalamat naman ang lokal na pamahalaan sa walang patid na tulong mula sa hari ng Saudi mula nang mangyari nga ang gera sa nasabing syudad. Samantala,
Bukod sa pagtaas ng sahod ng mga Pilipinong manggagawa, target din ng House of Representatives na pababain din ang cost of living o gastos sa mga pamumuhay sa bansa at mabigyan din ng dagdag na social services ang sambayanang Pilipino. Ayon kay Nakalusugan Party List Representative Ray Reyes, gumagawa ng mga hakbang ang Kamara sa pamagitan ng pagbuo ng mga batas para tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at mga bayarin. Siniguro ni Reyes na sila sa Kamara ay kanila din ipinaglalaban na maging abot kaya ang bilihin, mababang kuryente at libreng gamot. Naniniwala naman ang kongresista na ang pagbaba sa cost of living ay makakatulong na makaipon at makapag-invest sa ibang aspeto sa kanilang buhay ang bawat Pilipino. Sinabi rin ni Reyes na lahat ng aspeto ay kanilang binabantayan sa Kongreso. Diin pa ng kongresista na ito ang kagandahan sa may kongreso na sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng buhay ng mga Pilipino. Sa kasalukuyan kasi, pinag-aaralan ng Kamara ang 150 pesos hanggang 350 pesos daily minimum wage increase para sa lahat ng private sector workers na mas mataas kaysa sa 100 pesos na panukala naman ng Senado. Bagamat kinikilala ng Kamara ang pangailangan sa mga manggagawa, kailangan din nila tignan na magkaroon ng sustainability sa mga negosyo. Binigyan din ni Reyes na kailangan nilang ibalanse ang issue sa taas sahod maging sa panig ng mga negosyante. Pagtiyak pa ng kongresista na ipapasa ng Kamara ang isang panukalang batas sa isang long-term solution. Oras ganap na ang 12:30 ng tanghali. Ikinatuwa ng grupo ng mga negosyante ito namang pagpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para tuluyang maging batas itong Tatak Pinoy Act. Layon ng nasabing batas na magiging prioridad na itong mga produktong Pinoy sa mga bilihi o bibilhin ng gobyerno sa loob ng 10 taon. Sinabi pa ni Philippine Chamber of Commerce and Industry Chairman George Barcelon na ang nasabing batas ay lalo namang manghihikayat sa mga lokal na manufacturers na maging competitive sa mga kalidad ng kanilang mga produktong gagawin. Dahil rin sa nasabing batas anya ay magkakaroon naman itong tinatawag na pagtaas ng bilang ng mga magkakatrabaho dito sa ating bansa. Dagdag pa nito na mahalaga itong pagkakaroon o magkaroon agad ng mga target market para mabilis na gumalaw ang mga produkto dito sa Pilipinas. Bombo International News. Formal nang naging miyembro ng North Atlantic Treaty Organization ang bansang Sweden. Dahil dito ay mayroon ng 32 bansa ang miyembro ng NATO. Ayon kay NATO Secretary General Jens Stoltenberg na isang makasaysayang araw ang pagsali ng Sweden sa 200 taon. Dagdag pa nito na ang pagsali ng Sweden ay magpapatibay lalo sa NATO. Simula sa Marso 11 ay tatayo ang watawat ng Sweden sa headquarters ng NATO doon sa Brussels at ang mga NATO commands naman sa Europa at North America. Pinasalamatan naman ni Swedish Prime Minister Ulf Kristersson ang tuluyan nilang pagiging pang-32 miyembro ng naturang samahan. Pagtitiyak naman niya na makikibahagi sila sa anumang pagsubok na kakarapin ng mga kaalyadong bansa nito. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng kanyang pahayag. United we stand. Unity and solidarity will be Sweden's guiding light as a NATO member. We will share burdens, responsibilities, and risks with other allies. Today is, as Secretary Blinken said, it's a victory for freedom today. Sweden has made a free, democratic, sovereign, and united choice to join NATO. There is an overwhelming support in our parliament and among our people. That is a strength, both for Sweden and for the alliance. Ating napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Swedish Prime Minister Ulf Kristersson. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, tiniyak naman ng Embahada ng Pilipinas sa Cairo, Egypt na kanilang aabutan ng tulong itong mga kasamahan ng 2 Pinoy na biktima ng missiles attack.
Sa isang pahayag, sinabi nga ng Department of Foreign Affairs na sila rin ay nakahandang magbigay ng mga pangangailangan ng 13 Pinoy na nasa Djibouti sa ngayon. Una nang nagpaabot ng pakikiramay ang Department of Foreign Affairs doon naman sa mga pamilya nitong 2 Pinoy seafarers na nasawi nga matapos ang nasabing missile attack sa civilian boat carrier na MV True Confidence ng mga Houthi rebels. Punto pa ng ehensya na maging sila man ay nag-aalala ng lubos sa naturang insidente. Ang nasabing bilang ng mga Pinoy ay iniligtas naman ng Indian Navy. Samantala sa pagpapatuloy ng ating balitaan, 6 na barangay ngayon sa Himamaylan, Negros Occidental na nakakaranas ng problema sa supply ng tubig nang dahil sa matinding init ng panahon. Nadulot naman yan ng El Nino phenomenon. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa ngayon kabilang sa mga tinukoy na barangay ay ang Himamaylan, Kabadyangan, Nabalian, at Karabalan, gayon na rin ang Suway, Tooy at Buena Vista. Sa ulat, sinasabing noong Disyembre pa noong nakaraang taong 2023, nagsimulang makaranas ng problema sa water supply ang mga nabanggit na mga barangay. Ayon naman sa Department of the National Disaster Risk Reduction and Management Council, kasalukuyan na itong inaksyonan o inaaksyonan ng mga kinukulan sa pamagitan niya ng pag-arasyon ng supply ng tubig sa mga apektadong lugar, partikular na sa kanilang mga central areas. Samantala, bukod dito mga kabombat consternation sa naturang mga barangay po mula doon sa Negros Occidental, ay nakakaranas din ngayon ng limitadong supply ng tubig ang Zamboanga City. Nabatid na umabot sa mahigit 1 billion pesos na halaga ang pinsalang idinulot ng El Nino phenomenon sa sektor ng agrikultura, kung saan ang Western Visayas ang may pinakamalaking pinsalang natamo. Batay pa rin yan sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, inaasahan ang pagbaba naman ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya, bababa ng 50 centavos hanggang 80 centavos kada litro ang presyo naman ng gasolina. Ang diesel naman ay inaasahang bababa ng 20 centavos hanggang 50 centavos kada litro. Samantala, ang kerosene naman ay tinatansyang bababa ng 20 centavos hanggang 45 centavos kada litro. Pero ayon naman kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, nakadepende pa raw sa trading na mga ganap kung magkano nga ang ibababa ng presyo ng naturang mga produktong petrolyo. Ang rollback ng produktong petrolyo ay dahil na rin yan sa fluctuating demand ng China at United States. Inaasang sa Lunes pa, inaanunsyo itong ng mga oil company ang naturang price adjustments. Hindi pa nare-recover hanggang sa ngayon ang mga labi ng 2 tripulanteng nasawi sa naging pag-atake ng Houthi rebels sa isang carrier vessel na MV True Confidence doon po sa bahagi ng Gulf of Aden. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Aleo Kakdak, hanggang sa ngayon ay naroroon pa rin sa inatake ang barko mga katawan ng 2 Pinoy seafarers na biktima ng pag-atake ng Houthi rebels. Paliwanag ng opisyal, sa fuel section ng barko kasi tumama ang pinakawalang anti-ship ballistic missile ng Houthi na nagsanhi naman niya ng malaking sunog sa lugar kung saan nandoon ang lokasyon ng 2 tripulante. Paliwanag pa ni Undersecretary Kakdak, agad kasing nagkaroon ng emergency evacuation sa barko nang dahil yan sa malaking sunog na sumiklab doon. Isa rin sa mga dahilan kung bakit hindi na nagawa pang mabalikan ang mga ito. Ngunit gayon pa man, linaw ng opisyal na anumang oras o araw mula ngayon ay inaasahang magkakaroon ng salvaging operation sa barko para sa paghanap ng mga labi ng 2 nasawing biktima. Magugunita noon na lang iniulat ng Department of Migrant Workers na mayroong 10 Pinoy seafarers ang nakaligtas mula sa naturang insidente, habang 3 Pilipinong crew members din ng nasabing barko ang kasalukuyang nagpapagaling ngayon sa mga pagamutan matapos sa mga tinamang pinsala dulot pa rin ng pag-atake ng Houthi rebels.
Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating kasamahan. Kaugnay pa rin ho dito sa pagdiriwang naman ng International Women's Day ngayong araw. Ito namang si Vice President Sara Duterte. Ginunita nga itong pagkakasawi ng ilang babaeng biktima ng karahasan at terorismo kasabayan ng pagdiriwang ng International Women's Day. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Ginunita ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang pagkamatay ng ilang kababaihan na naging biktima ng karahasan at maging ang mga biktima o ang ipinaglaban umano ang bulok na ideolohiya ng terorismo at maging ang pagpapabagsak sa pamahalaan. Kasabayan ng pagdiriwang ngayong araw ng International Women's Day. Sa isang pahayag, sinabi ni Duterte na panahon ito para muling pag-usapan ang mga dahilan ng pagkamatay at hirap ng mga kababaihan gaya na lamang umano ng karahasan at trahedya. Kabilang nga sa mga binanggit niya ay ang naging biktima ng karahasan na si Dr. Charmaine Baroquillo na isang kawani ng pamahalaan na kamakailan ay naiulat na nakasurvive sa isang ambush matapos magtamo ng 3 tama ng baril. Ginunita rin ng Vice Presidente ang pagkamatay ng abogadong kasapi ng New People's Army sa Bohol, pati na rin ang mga kabataang inarmasan at biktima ng panlilinlang umano ng NPA na hanggang ngayon ay nawawala o di kaya ay umuwi ng walang buhay. Huwag din natin kalimutan ang mga ina, asawa o kapatid ng mga pulis at sundalong nagbuwis ng buhay para matiyak lang na ligtas tayo at ang ating bayan. Marami tayong magagawa para sa mga kababaihan. Kung matatandaan, nauna na rin iniulat na naglabas rin ang Vice Presidente ng pahayag na walang katotohanan ng mga nagsisilabasang isyu ng kasiraan sa kanya. Ito anya ay mga black propaganda na nagsisilitawan ngayon at parte lamang ng maruming bahagi ng politika na ang layunin ay sirain ang kanyang integridad at palabasin na siya ay isang mamamatay tao, corrupt at isang warlord. Pagbibigay diin ni Duterte, matindi, mapangahas at desperado na ang mga naninira sa kanya. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, nangangamba naman ang head ng Committee on Maternal Perinatal Welfare na si Dr. Gladys Riaferio sa kaso ng mga teenage pregnancy dahil may mga naiulat na sexual abuse. Maraming kaso raw na kamag-anak na ang nangaabuso sa mga biktima ng teenage pregnancy. May mga naitala rin umano mga kinaukulan na 10 taong gulang pa lamang ay may mga boyfriends na. Ang iba naman ay sa kanila pang mga tricycle drivers na nasa 20 years old. Ikinalulungkot din ni Referio ang hindi pagsusumbong ng mga biktima ng sexual abuse dahil yan sa pinangungunahan ng ito ng takot. Dahil dito, hindi raw napagbabayaran ng sexual abuser ang ginawa nitong kasalanan. Ayon naman kay Referio, nakapagtala ang Southern Philippines Medical Center sa Davao City ng 1,448 na kaso ng teenage pregnancy noong taong 2023. Sa bilang na ito, 4.35% ay nasa edad na 12 taong gulang hanggang 14 na taong gulang. 26.73% naman ang may edad na 15 to 16 years old at 68.92% ang nasa edad na 17 hanggang 18 years old. Sa kabilang ito ay nakapagtala naman ang Davao City Population Office ng 2,737 na kaso ng teenage pregnancy noong taong 2023 at mas mababa ito ng 18% kung ikukumpara sa taong 2022. Gumagawa na raw ng mga hakbang ang mga lokal na pamahalaan ng Davao para mapigilan ang paglaki ng kaso ng teenage pregnancy, gaya na lamang ang pagsasagawa ng mga seminars at maging forums. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, hinimok ng isang mambabatas sa mga lokal na pamahalaan na tulungan itong National Commission of Senior Citizens upang makumpleto na itong mga listahan naman ng mga senior citizens dito sa ating bansa. Ito ang naging panawagan ni Representative o Camarines Sur District Representative Luis Raymond Villafuerte Jr. sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan upang mas mabilis na makumpleto itong nasabing nationwide database na makatutulong aniya sa pamahagi ng mga pensyon at benepisyong laan para sa mga matatanda dito sa ating bansa. Dagdag pa niya na sa bukod nga sa NCSC,
Tulungan din umano ang iba pang ahensya sa pagtatayo naman ng Elderly Data Management System o itong listahan para yan sa mga matatandang Pilipino na karapat-dapat na tumanggap o cash na bonanza. Ang nasabing cash bonanza na ito ay napirmahan at aprobado na sa ilalim ng Republic Act 11987 na kung saan tinitiyak dito na makatatanggap ng mga 10,000 pisong cash rewards. Ito mga senior citizens pagdating nila sa edad na 80, 85 at 70 at maging 75 habang mabibigyan naman ng 100,000 pesos ang matatandang aabot naman sa 100 years old. Sa ngayon mga kabombo at ka-Star Nation, hindi pa kumpleto nga itong listahan ng mga nakakanta at malapit nang umabot sa mga nasabing edad kahit na nasa 4.1 million senior citizen. Ito nakapagpalista na sa official website ng National Commission of Senior Citizens. Samantala, ilang mga benepisyaryo naman ng cash assistance sa Bangged Abra ang nawala ng malay at nahilo dahil sa init ng panahon. Ayon kay Philippine Red Cross Abra Administrator Jing Bernal, hindi raw kumain ang mga benepisyaryo ng financial assistance at nagtulakan pa umano sa pila ang mga ito. Hindi bababa sa 700 na kapulisan at sundalo ang nagbantay sa sports complex para yan masiguro ang kapayapaan ng ginagawang distribusyon ng naturang ayuda. Sa pagkakataong ito ay dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations. Ito namang Pag-asa abay nagbabala sa epekto ng kombinasyon ng humihinang El Nino at developing naman na La Nina dito sa ating bansa. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nagbabala ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration sa pinagsama-samang epekto ng pagdevelop ng La Nina at paghina ng El Nino. Ito ay kasunod ng pagpalabas ng naturang State Weather Bureau ng La Nina Watch sa bansa kung saan ayon sa forecast, maaaring magdevelop ang naturang phenomenon o ang above normal rainfall conditions mula Hunyo hanggang Agosto 2024. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Nathaniel Servando, Administrator ng Pag-asa, sinabi nitong binabantayan rin ng Bureau ang kombinasyon na ito lalo na't inaasahang malaki ang posibilidad na mas kaunting ulan ang mararanasan lalo na sa mga lugar na nasa Type 1 climate sa bansa. Kasama dito ang Western Visayas, kabilang na ang Iloilo. Ayon kay Servando, bagamat nakikitang hihina ang El Nino, mananatili ang epekto nito lalo na't base sa naunang mga kaso ng developing La Nina, kaunting ulan lamang ang inaasahan sa wet o habagat season. Sinabi rin ng State Weather Bureau na kung magdevelop pa ang mga kondisyon at may 70% chance ng La Nina sa susunod na 2 buwan, itataas ng Pag-asa ang alert status sa La Nina Alert na nangangahulugang dapat may maagang hakbang na gagawin. In the past events, pag nag-develop ang La Nina, during the habagat season, in-expect natin na less ang rain. So, the combined effect ng developing La Nina at the weakening El Nino, malaki ang posibilidad na magpapatuloy ang mga lugar na makakaranas ng less rainfall at lalong-lalo na dito sa mga lugar na kinakonsider natin na type 1 climate na sa western side ng ating bansa, kasama ng Western Visayas and of course ang probinsya ng Iloilo. Nag-weaken ang El Nino but the impacts remains. Si Pag-asa Administrator Dr. Nathaniel Servando. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras 13 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, ang konsultasyon naman sa mga guro dapat ikonsidera sa pagpapatupad ng mga programa sa sektor ng edukasyon. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Dagupan.
Bagamat nakatutulong sa pagtugon sa learning crisis sa bansa, dapat lamang na maisama sana ang grupo ng kaguruan sa tuwing magsasagawa ang pamahalaan at kagawaran ng edukasyon ng mga interbensyon na tututok sa mga usaping ito. Ito ang binigyan diin ni Alliance of Concerned Teachers Act Philippines Chairperson Vladimir Ketua sa naging panayam sa kanya ng Bombo Radyo Dagupan hinggil sa panawagan ng mga grupo ng kaguruan ng Department of Education na suspendehin at busisiin ang implementasyon ng Catch-up Fridays. Aniya, dahil ang mga guro ang nangangasiwa sa pag-aaral ng mga estudyante sa loob ng mga paaralan ay dapat lamang na kung magkonsulta sila at nangihingi ng kanilang opinyon at suhestyon sa mga ganitong pagkakataon lalo na't partikular sa paglulunsad ng Catch-up Friday hindi sila kinukonsulta ng kagawaran. Dahil dito, sinabi ni Ketua na naging kanya-kanya ang estilo ng mga guro sa pagsasagawa ng Catch-up Friday dahil na rin sa walang anumang binigay na guidelines at mga materyales sa mga kaguruan para sa naturang aktibidad. Maliban kasi dito ay labis ding naapektado ang mga regular na gawain sa mga loob ng silid-aralan lalo na ngayong third periodical examinations. Pagbabahagi naman ito na ang Catch-up Friday ay nasa mantra na tinatawag na drop everything and read kung saan ay nakapokus ito sa pagbabasa sa isang malaking katanungan para sa mga mag-aaral na nakakabasa na. Isa ring problema ang mga materyales na ipapabasa nila sa mga estudyante dahil wala namang learning materials na ibinibigay sa kanila ang Department of Education na isa namang sagabal sa kung papaano nila susukatin ang reading skills ng mga mag-aaral. No, ilino lang natin, wala tayong pagtutol sa anumang mga intervensyon na ginagawa ng grupo. Especially talaga namang may learning crisis tayo eh. Pero lagi-lagi namin sinasabi, baka pwede namang isama kami sa intervensyon kasi kami naman talaga ang na frontliner ng ng paaralan, no, sa loob ng mga paaralan, no. Pero problema dito sa Catch-up Friday specifically hindi kami nakonsulta. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa mga balita pa rin mula sa ating probinsya, eto namang bus na bumangga sa motorsiklo nahulog sa bangin sa Ilagan City, Isabela. Isa ang patay, 18 naman ang naitalang sugatan. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Pinaghahanap ngayon ang driver ng Victory Liner bus na nahulog sa bangin matapos makabanggaan ang isang motorsiklo sa Barangay San Juan, City of Ilagan na nagresulta ng pagkasawi ng tsuper ng motorsiklo habang 18 pasahero ang sugatan. Kinilala ang tsuper ng pampaserong bus na si Luni Andoy, tubong Tuguegarao City, Cagayan, habang ang tsuper naman ng motorsiklo ay si Ronald Basog na residente ng Santa Catalina sa City of Ilagan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Captain Louis J. Felipe, Deputy Chief of Police ng City of Ilagan Police Station, sinabi niya na bago ang insidente ay binabaybay ng pampasaherong bus ang National Highway patungong Maynila habang patungin naman sa kasalungat na direksyon ng motorsiklo. Nang makarating sa pinangyarihan ng insidente ay nag-overtake ang bus at hindi umano nito napansin ang paparating na motorsiklo na dahilan ng pagkakabangga nito at pagkahulog sa bangin. Nagtamo ng sugat ang mga lulan ng pampasaherong bus habang idineklara namang dead on arrival ang tsuper ng motorsiklo na si Basog na ang isinugod sa pagamutan. Sa ngayon, 16 na sa mga pasahero ang na-discharge sa pagamutan habang patuloy na nagpapagaling ang 2 iba pa. Dagdag pa ni Police Captain Felipe na maaring hinubad ng driver ng pampaserong bus ang kanyang uniforme upang hindi makilala ang kasabay ng kanyang pagtakas matapos ang insidente. Po sa aming investigasyon, yun nga po, nag-overtake po itong bus and then hindi niya po napansin itong motorcycle, saka po nagkasiroon po ng aksidente, nabangga po ng ating bus, yung motorcycle, at sa nahulog po ito dito sa may Bangin, parting sa Barangay San Juan po. Yung driver po ng motorcycle ay yun nga po, tinakbo po sa hospital sa may CIMC pero declared dead on arrival po ng attending physician, ma'am. Yan ang report mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Angelica Morales. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Si dating United States of America President Donald Trump naglabas ng rebuttal hinggil sa border at inflation sa State of the Union address ng United States President Joe Biden. May pagulat dyan ng Star FM Iloilo. Naglabas ng isang pagtanggi si dating United States President Donald Trump sa State of the Union address ni Pangulong Biden na binatiko sa mga patakaran sa imigrasyon at pang-ekonomiya at ginawang malungkot na dahilan ang talumpati ni Biden. Ang dating Pangulo ay nagpahayag ng kanyang mga pagsisikap na pangasiwaan ang imigrasyon sa loob ng kanyang 4 na taon sa White House. Ayon sa argumento ni Trump, ang krisis sa migrante ay dahil sa pagbubura ni Biden sa mga patakaran sa hangganan na ipinatupad niya sa panahon ng kanyang panunungkulan kabilang ang manatili sa Mexico, Safe Third Agreements, the asylum ban, Title 42, 571 miles of border wall, rapid deportation at marami pang iba. The country, our country, is being laughed at all over the world. Over the past 3 years, Biden has actively aided and abetted the importation of millions and millions of illegal alien migrants and resettled them into your communities. It's a sight of a feeble Joe Biden talking about shrinkflation, the term he uses, is one of the most ridiculous things this country has ever seen. Shrinkflation is just another way of saying inflation. It means that you're losing a lot of money because these people don't know what they're doing. It was all caused by crooked Joe Biden and the people that surround him. Sinabi ng dating Pangulo na ginamit ni Biden ang terminong shrinkflation upang ilarawan kung ano ang nangyayari sa ilalim ng kanyang panunungkulan ay isa sa mga pinakakatawa-tawa na bagay na nakita ng kanilang bansa. Gayunpaman, hindi kumbinsido si Trump sa mga demokratikong argumento na ang korporasyon ay dinadaya ang mga mamimili sa pamamagitan ng pagsingil ng parehong mga presyo para sa mga kaunting produkto. Aniya, sa ilalim ng kanyang pamumuno ay walang inflation. Nagkaroon ng greatest economy in the history of the world at oras na din anya nasabihan si Biden na you're fired. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa dagdag pa mga balita mula sa ibayong dagat, nasa mahigit 200 mga mag-aaral at dinukot ng mga armadong lalaki mula yan sa isang paaralan sa Kuriga, Nigeria nitong Huwebes, Marso 7 ng taong kasalukuyan. Ito nga'y matapos ang naging pag-atake ng naturang armadong grupo sa nasabing lugar sa kasagsagan mismo ng morning assembly ng Local Government Education Authority School sa bayan ng Kuriga. Ayon pa sa home economic teacher na sa nasabing paaralan na si Sani Abdullahi, aabot sa 187 ng mga mag-aaral mula sa secondary section ang dinukot habang nasa 40 naman ang bilang ng nadakip sa primary section. Samantala, sa bukod naman ng pahayag ay sinabi ni Local Councilor for Kuriga na si Idris Mialura na una nang may dinukot na 100 primary schools pupils. Ang mga sospek na kalaunan ay kanila namang pinakawalan habang iba naman ay nagawang makatakas. Hindi naman maiwasan ng mga magulang at ibang residente na isisi sa kababayaan at kakulangan sa seguridad ang naging sanhi ng madaling pagdukot sa mga biktima. Gayunpaman, itiniyak ni Kaduna State Governor Uba Sani na gagawin ito ang lahat upang maibalik sa kanilang mga pamilya at iba pang mga estudyante ang mga biktima ng naturang abduction. Ayon naman sa mga kinangkulan, sa ngayon ay ito na ang may tuturing na pinakamalaking bilang ng mass abduction sa nangyarian sa isang paaralan. Hindi kasi ito ang unang pagkakataon na may nangyaring pagdurukot sa lugar sapagkat noong taong 2021, noong buwan ng Hulyo, nasa 150 na mga mag-aaral din ang dinukot ng isang grupo ng mga armadong kadalakihan kung saan makalipas ang ilang buwan ay tsaka lamang nila muli nakapiling ang kanilang pamilya kapalit ng pagbabayad ng ransom. Sa dagdag pa rin mga balita mula sa ibayong dagat, nakatagda ng mga anunsyo sa kanyang State of the Union address ni United States President Joe Biden ang pagbuo ng bagong pantalan sa Gaza para sa daanan ng mga humanitarian aid. Ayon sa White House na ito ang mahigpit na utos ni Biden sa kanyang military para makarating ang mga malalaking barko na may dalang mga pagkain, tubig, gamot at temporaryong tirahan. Ang temporaryong pantalan ay maaaring magmula sa Cyprus. Una nang nagsagawa ng airdrop mission ng mga pagkain ang United States sa mga mamamayan ng Gaza.
Mula naman sa paigtingin pa ng Israel ang kanilang military operation sa Gaza ay umaabot na sa mahigit 30,000 na mga individual ang nasawi. Ikinabahala na rin ng United Nations ang pagdami ng bilang ng mga nagugutom na mga individual sa nasabing lugar. Bombo Sports News. Abay, maraming mga boxing fans ang nasabik sa muling pagsabak sa boxing ring ng legendary dating heavyweight champion na si Mike Tyson. Inanunsyo nito ang pagharap niya kay Jake Paul sa darating na Hulyo 20 sa Las Vegas. Sinabi nito na sa isang nakakaibang karanasan ang makaharap nga itong bagitong boksingero. Ang 57 anyos na boksingero ay mayroong record na 50 wins at 6 na talo na mayroong 44 na knockouts habang 27 anyos naman na si Paul ay mayroong 9 na panalo at 1 talo na may 6 na knockouts. Noong taong 2020 ay naging undercard si Paul sa exhibition fight ni Tyson laban naman kay Roy Jones. Kabombo at Kasay Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, abay nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center. Abay maaari rin po ninyong matungayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon o galiing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang mga Bisaya, nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, maging ang Bombo Radio General Santos. At para naman sa ating mga kababayang Ilonggo, syempre, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at Star Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hovera. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon iyang pagpangalagad. I-check naton ang dugang sining mga balita ko po naman sa kay Bombo Marisol Biñas may kantanan sa sining pahayag ni Mayor Jerry Trillanes na tuhoy karon sa National Grid Corporation of the Philippines. Matapos gani kagapon nga magtaas naman ang magtaas naman ang temper ni Mayor Jerry Trillanes kasunod sa mga palamangkutanon nga wala iya masabat sa National Grid Corporation of the Philippines pinagiman sa mga representative nga ila sining padala sa panigayon sining energy stakeholders sa meeting.
Apang on the good side, hambal sang alkalde, sinya kampante naman siya nga hindi na iya masulit pa ining 4 days sa power blackout diri man iya karon sa Panay. Si Bombo Sol may dugang nga mga impormasyon. Sol, sa follow-up report, please come in. Bombotsam na kulangan gid si Iloilo City Mayor Jerry Trias sa nangin sabat ni National Grid Corporation of the Philippines sa natabo iya nga pagsinapol gapon. Pero nangin kampante man ini nga hindi na masulit ang malawig nga power interruption sa isla nga nagdangat sa 4 ug 5 gid ka adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Trias, nalipay gid ini kay at last kuno sa pila ka tuig nga na-delay ining pagpatukod sang Cebu Negros Panay transmission line o kung grid ginapananaw nga matukod na gid man ang ining dugang nga transmission sa isla ining Cebu Negros Panay grid nga gina-expectar gani kag ginpasalig man ni National Grid Corporation of the Philippines nga matapos bag-o ang bulan sang Marso 31, 2024 nga ti magahatag sang mas estable nga transmission halin diri sa bahin sang Negros kag Cebu bangod sa paglantaw man kag sa pagkahibalo diri ni Mayor Trias nga damo man gid ining mga solar kag renewable energy nga makabulig gid sang dako sa isla sang Panay. Dugang paniya nga ti may ara man nga agreement diri sa bahin sang more power kag at the same time isa pa gid ka power supply man para sa ancillary supply sang sining 60 megawatts para mas mapasigurado nga kung may problema gid man sa transmission line para sa abi may ma-blackout malikawan ang sunod-sunod kag malawig nga insidente. Kung sa bahin naman sang recovery, isa ina sa mga concern man ni Mayor ilabi na sa balor and amo na isa man ini sa dako niya nga palamangkutanon sa bahin sang Department of Energy kag sa ERC. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian ang kabahin diri kapag saysay ni Iloilo City Mayor Jerry Trias. Well, I think na-achieve naton kay first of all ang Cebu Negros Panay grid na delay na gina no for several years. Subong March before March 31 kuno matapos na. That will allow more stable transmission coming from Cebu and Negros, especially because there's a lot of solar power and renewable power coming from Negros that can help us. At the same time, the agreement that might happen between more power and global power for ancillary supply of 60 megawatts will further ensure that in case there is something wrong with the transmission lines, then we will avoid 5-day blackout because they can immediately restart the diesel plant. It's now a question of recovery, and recovery of the cost will be handled by DOE and ERC. Dugang pa ni Mayor Jerry Trias nga kampante gid ini Bombotsam nga hindi na masulit ining 5 days power interruption o kung blackout assuming nga makompleto abi ining Cebu Negros Panay grid nga ti makadala sang 800 megawatts kag kun ma-push through man ining agreement sa bahin sang global power kag more power nga mag-ubraman kung magdugang sang ancillary services sa isla sang Panay kag ti overall masiling do na satisfied man si Mayor Jerry Trias sa short-term solution nga ining Cebu Negros Panay grid pero may mga gamay nga pagkadiskusto ang alkalde kay bangod na kulangan ini sa pagpresenta man actually sang sining short-term nga pwede man gani kuno ay may mga damo diri abi nga pwede kuno kuan or mangin power generator kaangay sining solar, wind, liquefied natural gas kay ati do nagapalayo na gid man kuno kita sa coal energy. So isa pa lang ini no ining CNP o kung Cebu Negros Panay grid nga ginapananaw ni Mayor Jerry Trias nga isa sa mga short-term solution kag posible mangin long-term na sa madugay pero may ginapananaw pag inisa nga isa pagid sa dako gid nga makabulig man
diri sa may isla sang Panay nga hindi na gid iya matabo ining blackout sa isla, ilabi na iya ining sa Luzon kag Mindoro nga mga power, pero gina-expectar ini nga matapos pa ini sa 2040. Sa dugang bala nga pahayag sa liwat pamatian ta si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Assuming that the Cebu Negros Panay grid is completed, because by then makadala na ko no 800 megawatts, and the agreement of More and Global will also push through. Daw tanaw ko daw very close to impossible na ang 5-day blackout. Sa ulihi, diri nga hambal ni Mayor Jerry Treñas, overall assessment niya Bombo Cham, nakulangan gid ini sa National Grid sa performance ni National Grid Corporation of the Philippines. Kay amo na ang dupananaw kuno iya sang National Grid Corporation of the Philippines sa aton diri sa isla sang Panay do mga second last citizen, and at the same time kung sa pagwapo-gwapo lang man kuno kag paalam-alam do wala man sila sing ibato diri sa mga taga Panay, ilabi na iya sa mga taga Iloilo. Sa dugang nga pahayag pamatian ta si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. I'm not very happy with NGCP. Though second class citizens kita diri sa Panay. Pagwapo-gwapo pero di man na sila alam-alam pero di man na sila. Pati ka na sila. Pero Mayor, why naman? Bombo Cham, disgusto o kon hindi medyo nakulangan gid si Mayor Jerry Treñas sa nangin mga sabatman sang gapon ni NGCP sa amo nga pagsinapol. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Marisol Biñas. Ako I stand with the Mayor Jerry Treñas. No, sa pamangkot sini nga aya sa may NCR, nga sa may Cebu, nga sa may Davao. No? Why isang nagakalinabo sini nga malawig nga power blackout? Samo sina nga pala mangkutan no nini magani masabat sa National Grid Corporation of the Philippines. Pero nagapasalig sila nga magtingwa sila, no? Kag kabay pa nga ining pagpasalig nga magatingwa sila nga makahatag sang mambal naton abi uninterruptible power supply sa aton sini nga mga power distribution mas labing maayo. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Kay sa subong nga panahon amo na ni iya ka-importante ang kuryente sa kabuhi sang isa ka individual. Hindi lamang kay sa individual o sa isa ka tawo, kundi isa pang kabilugan sa aton sinikaron niya nga mga kuturan. Kung mahambal ikaw abi nga ti isang tuanay Bombo Cham, way man sang kuryente, nabuhi man kami tiyang sabat sinadira iya, sadto anay no? Those were the days sa aton sinikaron niya nga mga kauturan nga wala pa naga-improve. Ang kunanuman nga aspeto sang pagpangabuhi sang tagsa-tagsa. But sa karon makabig na naton nga nisisidad ang kuryente sa aton siniya nga pagpangabuhi. Damo ang mapiktuhan kung wais ang kuryente. Hilabi pagin iya samahin sang aton sini nga ekonomiya. Hindi lang kay sa ekonomiya. Kunti sa aton man sini iya nga manpower. No? Kung lang taon nimo bisan diin lang aspito kung wais ang kuryente. Mapiktuhan, mabudlayan, kag mamirdihan gid sa aton sinikron iya nga mga tagpalamati. Pero hindi man kung tani ni paggamiton sang National Grid Corporation of the Philippines
Ngano kasubong iya nga gina-hostage kita nila. Kag pasalig-saligon lang kita nga ti we are on track. No? We are on top of the situation. So on and so forth. Oh. Kay ti negosyo, palangabuyan, trabaho, kag bisan sa pinakaordinaryo lang ang pagpaningkay-singkay. Sang isa iya ka Juan de la Cruz, mapiktuhan kunway sang kuryente subong iya nga panahon. Oh. Sa aton sinikaron nga mga tagpalamati. Amo na lang sini mga kasimanwan naton, mga kabumbot, amo na lang ning pag-alburuto man iya sa aton sini nga alkalde. That is why nga nag-ugtas naman kagapon si Mayor Jerry Treñas kay luyag ya kung tani nga mathagan, mahibaluan ang marason, agod nga mapangitaan sang solusyon o galing kiti man sang ilay down na biyang National Grid Corporation of the Philippines. Oh. Pero speaking sang outage, may schedule power interruption by Sunday. Diri sa syudad sang Iloilo, kag sa bahin sang probinsya sang Iloilo, subong man sa probinsya sang Guimaras. Bangod nga may mga patigayunon sini iyang works, ang National Grid Corporation of the Philippines nga naangot man sa pag-stabilize sang power generation sa iyaman sini iya nga nasakupan. Looking forward kita sa tsimpo nga hindi na kita liwat maka-eksperyensya or wala na iya sang mga ginatawag sini nga power interruption, power blackout. Siyempre hindi ginaton malikawan nga may kung kaisa may ara gid sang mga circumstansya nga hindi mapaiway. Pero inang gilayon man bala sa labing madali nga panahon, matagan man sa nagakigo sini nga solusyon. Hindi iya kasubong nga pahulato ng mga pumuluyo sa kung saan o lang iya may gana. Katulad sang nagligad sini iya nga na-experiensya naton nga almost 5 days nga power blackout. Tikon si Mayor Jerry Treñas pagani sa bahin sang business sector, pila ka bilyon to ang losses. Sa aton sini nga mga kabumbo. Operation sang mga establishmento komersyal diri. Ordinaryo sini iya nga mga hilikoton sang ordinaryo nga Juan de la Cruz, apektado man. Mga pumuluyo nagsuffer sa plaza na nagatulog. Ang may mga cardiovascular diseases, abi nila amo na tong adlaw or mga inadlaw nga nabilin nga silang makaginhawa kag magkakabuhi padri sa ibabaw sang duta. Kay halos nagapanglaghap ini sila sang lugar nga kung sa diin dito iya nga mayara sang generator, makasaksak sang ilang nga mga nebulizer, agod nga makaginhawa sila sang maayo, makasaksak sang mga equipment para nga ma-assist ang ila sini iya nga normal nga pagginhawa. Di kabay pa nga amo na lang tong last time kag hindi nakita makasalapo liwat sa aton sini nga mga kabumbo. Ginasulit ko lang sa isa iya ka local government unit, sa isa abi ka lugar, mapaprobinsya man o kung mapasyudad man, hindi man na iya mangin inuswagon kung hindi ma-stabilize or hindi stable ang power source kag ang water source or power supply and the water supply. Amo inang makabig naton nga mga nisisidad nga nagakadapat bastante may kasiguraduhan
sa aton sini nga lugar agod makabutong man ini banwa sang mga future investments so that mangin may nuswagon kag padayon nga maghulag ang aton sini nga ekonomiya. Ti paano na bikaron kon way isang kasiguraduhan gali ang power supply sa inyong sining lugar. So definitely hindi ina pagpilion sang mga investor nga mag-put up dira sila sang ila sini iya nga mga business. Pigado kag usad pagong kumbaga ang paghulag sang ekonomiya dira karon. Same as with sa bahin sang water supply. Kay ti nisisidad naman ining tubig sa pangabuhi isang tagsa ka individual sa diin ka man. So dapat amuning mga hatagan sa nagakigo sini iya nga importansya pangitaan sang mga pamaagi nga mapasiguro naton sa mga pumuluyo, sa mga konsumidor nga ti may kasiguraduhan kag istable ang source sang kuryente, lakip na diri ang source man iya or ang supply sa kuryente kag ang supply sang tubig. Sa aton sini nga mga taga Palamati. Pero diri sa syudad ka probinsya sang Iloilo, supply way problema kung tubig pa istoryanta. Ang problema ang distribution. Di ba? Kagapon busy gintos Mayor Jerry Trenes kay after sang energy stakeholders as per information, may meeting pag siya sa bahin karon niya sang Metro Pacific Iloilo Waters kag kaupod man ang mga bulk water supplier dire. Sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo, di iluyag man naton may baluan kung anong kasiguraduhan ta nga mayara kita sang maayo sini nga serbisyo sa bahin karon sa Metro Pacific Iloilo Waters. Now, kay ti nagapahayag man sila nga estable kuno mo ang sitwasyon sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini magkabumbo. Kung ang inang duha mapasiguro naton nga maayo, why kita sang problemahon dira, ati laban-laban ang mga handom naton nga mga highly urbanized city, mga pag-uswag, same as with sa bahin sang probinsya sang Iloilo, hapos lamang inalabuton kung ang duha sini mayara sang kasiguraduhan. Oras naton 21 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik ta, ang driver sang taxi nagpamalibad nga magsabat pa sa natabo nga pagbaysay nila sang traffic enforcer. Pero nagpanindugan diri ang Iloilo City Traffic Management Unit nga kung ano ang nagasandig sa mga ordinansa, kung anong dapat ipatuman, nagakadapat nga ipatuman gid. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 3 to 9, 2024. May date ka mo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show,
Napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available.
Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa, ang taxi driver nagpamalibad diri nga magsabat sa natabo sining pagbinaysay sa tunga sang traffic enforcer. Kung madumduman, nagbaisay kagapon ang isa ka taxi driver kag traffic enforcer bangod man nga ginsita no sang traffic enforcer abe ining taxi driver sa sining no parking zone kag dito na naglabot sa punto nga nagtaas ang ila sining tingog sa pagbayluanay sang tagsa-tagsa sini nila ka mga rason kag argumento. Pero sunod diriya sa Iloilo City Traffic Management Unit, ang tanan sining ordinansa nga dapat i-enforce ang ipatuman gid no sang mga traffic enforcer. Check naton balang follow-up report kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa sa sining latest karon may kantanan sa hitabo nga nagluntad sang nagligad sining adlaw. Check ta si Bombo Jomar aran sa linya. Check ta Jom sa report na please come in. Bombo Champ, kung ano ang sugo amo dapat tinapatihon, no? Ini ang panawagan diri karon
sa Iloilo City Traffic Management Unit, no, sa tagsadri ka mga traffic enforcer diri sa may syudad sa Iloilo. Kasunod gani ini sa sining natabo bilang pagsabtanay sining taxi driver kag isa ka traffic enforcer diri sa may area, no, sa city proper sa may tubang sa Campo Delgado kung sa dinti ang naging senaryo diri gina-insist sa traffic enforcer nga hindi dapat magparking ang taxi driver bangod nga ti ungkol lamang ini sila. Ti ginsabat man ni sa taxi driver nga ti kon may ara kuno nga ginawiyatan abi, no, nga papilis o kon ebidensya dra ang takang traffic enforcer nga ti hindi sila pwede makaparking hasta nga ti nagsaktanay na diri sang ilasin ni diri karon nga matagsa ka mga rason ang duha ka individual hasta nga ti nakalapot ini gani na sa bahin sang traffic management unit. Suno gani kay Police Colonel o Retired Colonel Aldarico Garbanzos, head sang traffic management unit, iya diri pahayag nga dapat sa mga enforcer wala na kuno sa nga dapat nga ti kasubong sina nga mga unnecessary lang nga pag sapat man na kung may ara nga nagabay sabi sa ila, no. Suno kay Colonel Garbanzos na briefing naman na sila, no, kapila na kuno ni briefing ni mga traffic enforcer nga ti unang taon do kasubong pala nga sirang plaka abobot sa nga ti sulit-sulit kaya panumdom diri sa tag-isa ka mga enforcer nga kung may ara violation ang isa ka motorista kag dapat ara sa insakto ang traffic enforcer dapat ipatuman gid ina, no, kay amo na ang pagsulundan sang syudad sang Iloilo bumutsam kag sa mga enforcer kasi dapat kuno nga magpanindugan gid kung ano ang ila sining bilang obraman, no, kung ano ang ila sining katungdanan sa syudad sang Iloilo. Di amo na ang ginsulit ni Garbanzos nga tinistorya naman to ang enforcer nga kung may ara gani ng mga driver, no, especially kasi ang iba niya driver kuno gisado ang do sila pa noblado sila pa nakabalo sa ordinansa sa syudad sa aton sa mga kabumbo. Suno kay Garbanzos kung ara man lang sinsakto ang traffic enforcer so dapat ipatuman gid kung ano ang ara sa pagsulundan. Ari blanay, no, papatita ang pahayag diri Retired Colonel Aldarico Garbanzos. Sa mga enforcers nagapamati may may gina-cascade kita nga apprehension procedures nga dapat mabalaan ninyo ini. Din isa-isa na ini sa inyo nga mga supervisors sa aton nga operations nga dapat ini sulito naman liwat. Sulito naman namon liwat because daw ang comprehension sang iban nato nabi nga mga upo diri sa traffic, no, hindi dayon makuha bala ang isa ka instruction. So sulito naman namon iniliwat even though it is daw sira plaka kami diri, but still we will do it the cascading sa aton nga prevention procedure para nga hindi na ini masulit, no. Sa aton naman nga mga motorista, lalo na sa mga nagadrive sang taxi kag sa mga POJ, respetuhon naton ang aton nga mga traffic enforcers. The same thing, nagrespeto kita sa traffic rules and regulation nga gina-impose diri sa syudad sang Iloilo. So kung tanan ini naga-cooperate kag tanan aware kag wala sang violation, ang mga bagay nga pareho sini hindi makakatabo liwas. Si Retired Colonel Aldarico Garbanzos dari Karabombotsam, no, pag ang gin-comment to sa sining video, no, dapat kung may kasubong sinabi nga kung ang tawon dito ginagarit-garit, no, sa taxi driver ang traffic enforcer dapat kunoti sa sunod sini kung may amo sini matabo hindi na pagsapakon, no, kung ano ang violation dati amo lang dang i-impose Bobotsam kagwa na sang damo karon sa mga mga komento pada asta kati magalawig ang istorya ati amo na kisadang tunaan dra sa wata bara pa kayo basi kun maglabotanay bla magbuilanay sa mga inomol karon, no, ang duha ka individual may takang tanan man, no, sa sining tabo dre no, nga pagbaysa gin try to reach out ang bahin dre karon sa taxi driver
Kabutsam, no? Gin-message ka siya sa iya sining account. Pero sa natungdan, wala may sa rason kung nga hindi sa kunong interview, sunod sa natungdan, hindi lang sa kanuanay sa Batman regarding sa muning kang concern, Kabutsam, kita dire gusto ta ba nabalaan kung nanogid ang puno sini, no? Kung antes ang sining video, basi kumiyara, pabi nga pag signing duwa, no? Sa aton sining mga kabombo, pero sunod sa driver, sa taxi, lagi pa kamayo sining to keep silent black diri karon mo sa sining natabo karon nga pag binaisay ang bahin diri sa traffic management unit so nakikadal gabansos open no ang ilang sining nga talatapan kung gusto gid nga magpatag no sining taxi driver bumutsam kung balag may gusto sabing nga ihambal o kung may violation man abi siya no kung gusto yang timabalaan. So open gid ang traffic management unit sa pagkater sang amo sini karon nga concern sa taxi driver. Ari lang sa liwat no ang panawagan diri sa Bombo Radio ni retired Colonel Garbanzos. Joms? Proceed. Sige lang, plus sa talagang galing. Kaya muna ang bali ka Garbanzos open gid ang ila sining nga talatapan. Pero kung may aragit magkaroon nga ma-complain abi, no, kung gusto nila matagan regarding karon sa sining pagsulundan, speciality sa mga taxi, kay ginatag na to sa ila sining presidente no, sa Association of Taxi Operators and Panay o Kunatop. Pati ang nag-park niyang mataksi, gina-consider na no, sa traffic enforcer, Bumbutsam, pagod nga for economic purposes man, nga kung sige lang sila kalibot, naway na sila sa kwaon nga pasahero, hindi sila makabawi na karon no, sa ilasin nga income sa kadadlaw, diri karon Bumbutsam. Are, Joms, are ang panawagan ni retired Colonel Garbanzos sa mga kabombo naton. Ini gani gina-encourage naton atong taxi driver kung pwede siyang magpakita or kung kapamati giman sa number 1 nga radio station, Bombo Radio, pwede siya magpakita dire kung may mga kita niya nga daw lapses o kita siya hindi mayo, pwede siya mag-complain dire. Okay. Bali ang area gali nag-park siya da so no parking zone. Bali natikitan sa sir? Bali wala na because amo na ganing natabo may mga heated arguments na nga natabo. Ginistorya man aton dira ang security guard no sa tubang Samport kag naga-confirm nga ato nga taxi driver nag-parking dira nga sa no parking zone na hindi dapat siya mag-parking. May signage? Well, ang signage according sa may signage na sa una, pero I don't know, no? Subong. Pero ever since before, ina nga area is considered as no parking zone. Kag nga asya lang to isa yung nagparking kay balaan niya nga wala man sang may nagaparking sa sining Nabati Andres si retired Colonel Oldarico Garbanzos dari Bumbutsam. Actually, no, ang area kung gaway magidman san may naga-parking na da, no? Siguro tinatabuan to kay usually kung maglaba ang pila, naga-extend dari Bumbutsam, no? Kay mga taxi na tidrabi sa may parula sila nagapila, ang iban dra nagkadangat sa may tubang sang sang entrance gate sa Philippine Coast Guard. So ang isa ni ka taxi driver siguro madamo kag manawag ning pila adto na sa kadangat to sa may sa may atubang na sa Campo Delgado which is kati dra ya portion na da sa Philippine Ports Authority dra naga asulod ning mga dagko nga salakyan amo nang ginaprohibit na kung ginabawalan gid aga magparking dra especially ning mga taxi dra sa Bersambit area. Abo Butsam? All right. Ini si Bombo Jomar Villa, person number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report.
way manggid guro naglaba atong pilahay nga nakalabot siya sa may tubang na sang Campo Delgado. But then again, kung no parking zone na da, nag-violate kin siya sang ordinansa. Ang nagkakadapat sa to tawag siya gin-issuean siya sang citation ticket or the temporary operator's permit kung hindi siya magpirma tawag siya kuhaon lang ang pangalan sang taxi, taxi unit, no? Kag i-report sa ila sining management, no? Amula na ka simple mo kung ako ya maglantaw. May mga problema man or minor problems siguro sa bahin sa Iloilo City Traffic Management sa punto nga katulad sa ambal ni retired Colonel Garbanzos kang iban sining mga traffic enforcer dumahina ang apprehension, so dapat liwato naman, no, sa aton sining kanon iya nga mga kabombo. Kung ako maglantaw sa sitwasyon, mas maayo pa nga ang aton sining mga traffic enforcer hindi na mag-engage sa altercation or hindi na magbalos sa paghaboy sang mainit man nga tinaga abi or magpataas man sang tingog. Para nga malikawan tang binaisay. Ang punto sinadira, kung may nakita ka mga violation, sandig sa aton sining ordinansa, i-enforce. Pag-enforce, kung mag-refuse to sign siya, ikwaon mo na mga nagakaigo sini iya nga mga details ang iya sini nga salakyan, be it public utility vehicle or private vehicle, kag tipuno ng report kag pwede iya padala sa Land Transportation Office agud nga mas dako sini iya nga penalidad, ipa-alarm ang iya sini nga lisensya or ipalabot sa management or operator for that matter kung nakabayular kag nagpamalibad siya nga mag-cooperar. Amo lang nakahapos, no? Di ta na kinahanglan iya nga bayluanay pasang mga malain sini nga tinaga, mga philosophic words, kumbaga, no? Philosophic words, pinulusupo lang nga sahi isang istorya, no? Nga tipakita ako dabi isang dokumento mo nga amo lang kami sini, pakita ako dabi isang ordinansa mo nga amo ng mga bagay sa aton sining mga kabumboli kawanta na lang ina, no? Siguro sa mga traffic enforcer tayo hindi na lang kamo mag-engage sa kung sino man ang inyo sining gina-apprehend, no? Kuha lang detalye sa iya sining salakyan, plate number, kung private vehicle ina, kiti may mga nagakaigo man ina nga record sa bahis ng Land Transportation Office. Ipa-alarm, ipasaka dito para nga mas maglibog ang ulo nila, no? Sa kung paano nila na hitsuhon kaysa pagpati ko sa pagkabalo ko, correct me if I'm wrong, may mga corresponding penalties ina, no? Sa aton sining mga kabumbo, no? May mga multa ina nga nagakadapat man sini nga i-impose sa mga violators. So kung magpakating-an na siya, ang importante sila dira sa bahin na bisang taxi or public utility jeepney, kuha lang ang plate number sa nga iya sini nga salakyan nga ginamaneho, no? Kung traditional jeepney or mga modernized jeepney nga niti, makita nyo man na dira kung ano siya nga kooperatiba. Kag maghimo sang report kag ipalabot sa ila sining iyang talatapan sa bahin sang taxi tiya mo mara. Kung pangayoon mong iya sining nga pangalan, mamalibad siya, kuha mo lang ang body number, taxi unit, kag magpakigangot sa ila sini iyang management or sa operator, no? Para nga madisiplina ang mga kasubong sini iyang mga for the sake na lang nga hindi sila madakpan, patas-taasan nila tingog, mangita na lang sang mga whereas, pinulusupo sini nga whereas, no? Para iyang makalikaw or makasalbar sila sa mga penalidad, multa.
Kay hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton sa mga drivers dira sa may Parula area. Na-identify man na nila kung diin ang pwede sila iya makapundo kung ginakiter gid man sang isa ka mall dira o isa ka establishmento dira. Kung diin lang dangat sa aton sinimatag palamatik kung diin ang area nga no parking zone. No? Sa aton sinimakabumbo. Sa panawagan naman ni Colonel Garbanzos nga dapat respetuhon ang mga traffic enforcer, ma-earn mo malang respeto sa traffic enforcer kung siya mismo nagarespeto man sa iya sini kaugalingon pinaagi sa paglikaw sa pangayo-ngayo. Pero hindi naman lipod sa ibalo naton banwa nga kutob sa mga kotong nga mga traffic enforcer ginpahalin na tutanan. The moment nga nagpungko si Colonel Garbanzos as the head sang Iloilo City Traffic Management Unit. Kag nagapati kita banwa nga ang mga traffic enforcer subong nga yara pa nagapabilin sa Iloilo City Traffic Management Unit. Kung hindi man tanan, kalabanan sini sa ila, tarong. Nagatungod lang sa ila sini nga trabaho. Kooperasyon sa bahin karon iya sa mga driver both sa public kag private nga mga vehicle, no? Nga nagabiyahe diri sa bahin karon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kabudlay nga daan sumong karikot magproseso sa mga kung may mga penalty kadira. Mas mayo pang abide ka na lang, sunod ka na lang sa mga traffic rules and regulations, ordinances, no? Kag kung kaysa kung commit ka ginman sang violation, no? Mas mayo pang tubangon mo na lang na, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kung nakitaan man sa mga traffic enforcer nato ng sirkumstansya nga hindi mo man hungod or may kinahanglan gid iya nga importante nga bagay ikaw abi nga ginhikuta rason nga naka-illegal park ka dira or kun ano pwede mo man ina maistorya kag mapathag, no? Sa aton sini traffic enforcer or pwede ka man makasaka kag magpathag sa imong bahin sa talatapan sa Iloilo City Traffic Management Unit. No? Kay ang tanan sini nga bagay hindi ta na iya madala kag hindi masolusyonan kung magsining gitanay kita dira kag magpatayong-tayong kita ihi. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa pihak nga bahin ang Philippine Army ginpasiguro ang safety sang nag-surrender bala nga mga katapo sang communist terrorist group kasunod, no? Sang inkwentro man dito sa may banwa sang San Joaquin na Iloilo kag banwa sang Miagao. May pipila ka mga katapo sang communist terrorist group nga nag-surrender diri sa Philippine Army. Lakip na sina diri karon balikan ta ang balita ni Bumusol kung makahingagawa ining lalaki nga masami nga nagadala sang armas kag granadao. Di nakop sa aton sini makapulisan na rekubiran sang malapit 200,000 nga balor sa illegal nga droga. Balikan ta na karon check tanay si Bombo Hana anda sa yaman sini nga follow-up report. Bombo Hana sa report please come in. Ginapasiguro sang Philippine Army ang safety sang nagsurrender nga pilason nga katapos ang rebelde nga grupo sa natabo nga enkwentro sa barangay Torocadan, San Joaquin, Iloilo sa ang katapusan gid lamang sang Pebrero. Sa interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division Philippine Army, iya ginpahayag nga nakaschedule na subong adlaw sa surgical operation ang pilason nga miyembro sang rebelde nga grupo nga si Rosel Nabua Esmediana o kon Ka Michelle ang ining nga squad members ang Pure Gold Platoon Southern Panay Front Committee ng Rehiyon Panay kag residente sang Sitio Burak Barangay Alimudyas Miagao Iloilo kag siya man ini mismo Bombo Cham nagkumpirma sang mga identities sang napatay niya nga mga kaupod sa natabo nga engkwentro sa Torocadan, San Joaquin, Iloilo. Nakaangko na ini siya sang mga pilas nga nagtugas sang deformity kag hematoma sa iya nato nga tsura kag subong schedule na sa surgical operation. Suno man kay Javines nagpalapot man sang bulig ang Philippine Army sa iya kag nakipag-angot ini sila sa local government unit kag Department of Social Welfare and Development. Dugang pa niya diri amugid ni ang ilang nga goal ang mag-ayo si Rosel kag napasalig nila nga safe agad ini siya.
Ini may kaangtanan sa panawagan man sa Philippine Army nga ti magbalik na sa baksang gobyerno ang mga nabilin pa nga mga rebelde kay handa ang gobyerno nga magbulig diri kaangay ni Rosel kay mangin beneficiary man ini siya sa ginatawag nga ICLIP o kon ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno na kung sa diin makabulig ini sa mga surrenderino humalin sa katapo sa rebelde nga grupo kagadugang Maniha Venus diri maayo kung tani kung makabulig sa pagtudlo sang mga nabili niya nga mga kaupod nga mangin kaangay man niya nga tinag-surrender na kag nabalik nagsasabak sang gobyerno. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Lieutenant Colonel JJ Javines. Sa subong no ato to sa Iloilo na confined and waiting for operation no kay kailangan makuha tong shrapnel sa iyang dulunggan. So sa subong with the help of the local government unit sa aton nga sang probinsya sa Iloilo ag iban pa nga mga agencies particularly DSWD mayara man nagabulig sa aton nga mga local government unit sa iban pa nga mga lugar no. So subong amo na nga aton nga ginatagaan sang effort na mabuligan natin si Rosel nga maoperahan gila yun. So sa subong napila siya no, for surgical operation. Okay. So sir, masigurado bala ko mahatagan bala sang sigurado o kung safety sang ining nag-surrender nga CTG sir sa mga Philippine Army sir? Yes, no. Amo man lamang na ato. Nasa subong okay naman siya sa hospital, ginabantayan man sa dito, no. So amo man ang aton talaga nga mandate no to secure yung mga nag-surrender, bubuligan naton sila, particularly na wounded, no. So in coordination no sa aton nga mga partners, stakeholders, ay labi na gid sa aton nga mga local government units, so of course ang mga national government agencies. So gina-facilitate naton nga mabuligan naton ang mga amuni nga mga case like nag-surrender nga pilason, no. So dapat tagaan naton no sang bulig para maka-recover dayon. So automatically sir magasulod si Rochelle sa ICLIP sir nga ICLIP. Oo. Yes, kay active member man siya, kag nag-surrender man siya, no. So by that alone she is more than qualified to avail of the ICLIP. So even now bala sir makatudlo ayhan bala si Rochelle kung diin ayhan pa ang mga nabili niya nga mga kaupod sir. Mas mayuta na no kung amo na nga iya ni mga action ni Rosel no, but then sa iya man na yan no, ang aton lang dais mabuligan naton siya nga maka-recover no, kag maayos sa iya nga pilas kag mabuligan naton siya makabalik sa mainstream society. Other things it's really on the part of Rosel na. Kag finally sir with family niya naman sir no? Yes, ato man to no, ang aton gani no si Lieutenant Colonel Claudio Sillas from 3rd Cebu Battalion no, kay dayon nga nag-connect sa family no para babalaan naton kung ano pa ang pwede naton mahatag sa family no, like food packs o livelihood assistance and anything na pwede naton maibulig no. Kung hindi naman naton kaya, we are seeking the help ng LGU, so iban pa nga mga government agencies no para ang atong tinutuyo di mabuligan naton sila. No, that's one thing na gusto naton mutabo. Nabatian ang pahayag ni Lieutenant Colonel JJ Javines, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division ng Philippine Army Bombo Chong. Alright, sa mga kabombo naton dira, kita nyo naman to kung anong sitwasyon kag makambal kita bombo hanang kung magpanayon pa iya ang ila sining mga hilikoton dira sa diin man nga bahin sang kabukiran sa bahin sang probinsya sang Iloilo, lagson gid sila sang Philippine Army kag kasubong at duay gid sila padaog kikita mo man tong armas nga gingamit sang Philippine Army to sa may trukadan mumbuana. Amo gani Bombo Chom nga ti wala gid untat wala ang Philippine Army sa pagpanawagan man sa mga nabilin pa dira nga mga rebelde sa probinsya man sang Iloilo, not just probinsya sang Iloilo but bilog nga Western Visayas man nga ti para mangin kabig man ang Western Visayas nga insurgency free na kuntani kay kung mag-surrender na ining mga nabilin na Bombo Chom. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniyang follow-up report.
sa mga kauturan naton dra nga yara pa sa gyapon sa hublag ti paminsanan nyo na sang malawig kay hindi man gusto sa Philippine Army nga magamit sa mga kasubong siniya kabugat nga mga armas sini nila, no? Magpagwa sa ila sini nga artillery. Pero kung mag-amo sini kang magpadayon pa, mapilitan gid sila. Ti mas mayo pa nga magsungka na lang kamo. Kay sa inyo sini nga pag-sungka, isapdagon man kamo sa gyapon sa aton sini nga gobyerno. 57 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sino niyang tawo ni nga permila naga dala sang armas kag granada sang dinakop na kuaan pa sang balor 200,000 nga ginapatihan siya bo. Bumosol sa police report sa follow-up, please come in. Bombocham nakuhaan iya sang isa diri ka hand grenade kag malapit 200,000 or 200,000 pesos nga balor sang ginapasuni Shabu ang isa diri ka lalaki sa may barangay Sitio Taban, barangay Magining sang nagpatigayon sang drug by bust operation. Ining Station Drug Enforcement Team sang Banwa sang Alimudjan kag kaupod man diri ang Provincial Drug Enforcement Unit. So ang nadakpan amo ini si Eli Alimpuangon nagapang-idaron sang 42 kag residente sang barangay Poblasyon diri man sa Banwa sang Alimudjan. So sa interview diri sang Bombo Radio kay Police Captain Chris Lerjan Ledesma, ang hepe sang Alimudjan Municipal Police Station, iya ginpahayag diri nga ining si Alimpuangon ang may kaso na iya nga illegal possession of firearms sa mga tuig 2016 kag may tuig 2000 may kaso naman ini nga frustrated homicide kag isa ini siya katukhang surrenderi. Dugang pa ni Police Captain Ledesma nga ining lalaki kuno masami iniya nga may ginadaladala permi nga armas kag granada kun maglagaw and at the same time kung mahubog bala nga ginapadayaw man sa iya diri nga mga kaupdanan sa Ilimnan, Bombocham kag ti nakuhaan gani ini sang nadakpan ini sa by bus operation, mga 12 tanan ka plastic sachet nakuha sa iya na ginbulubanta yara sa 25 grams ang kabugaton kag sa kabilugan may standard drug price nga 170,000 pesos kag tinagapangatubang subong sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag ining RA 9516 o illegal possession of explosives. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Captain Chris Lerjan Ledesma. Ang aton nga suspect ni ma'am nga si Eli Alimpuangon, dati ni siyang napailan kaso sang way back 2016 sang ang illegal possession of firearms kag sang nagligat pagid nga year 2000 sa kaso nga ginpasaka sa iya ang frustrated homicide ma'am. Kag ining aton nga subject ma'am aton ini siyang tukhang surrenderi kag naga-process ni siya ma'am para ma-clear tani sa aton nga or madilis sa aton nga listahan ma'am. Oh, ano nga year sir tokhang surrenderi siya sir? Hindi ko ginmano ang tuig ma'am no, pero sometimes ni President Duterte ma'am nga nag-start ang pag sa mga tukhang ma'am. Okay. Sir, paano ni siya nga may granada ni siya kuno sir? Ang amo na ma'am no, piti amo na gani nga ang aton nga suspect ma'am no, ang aton dili nga subject permi ni siya no, ang nagabitbit sang pusil kag ang granada. So permi na bisan sa Ilimnan lang ginasugid yan nga gadal lagi kung isa sang armas kag sang granada kag ang ano sang aton nga mga intel operatives ni kang ginamonitor naton ni siya kag ginasurveillance. Medyo maiso mi siya kag mabato gid siya kuno kun mapikita siya ma'am. Pero sang time sir nga nag-bypass ka mo wala man siya sir sir? Nag-resist? Mo to ma'am no, ang sang paghahatin na sang pag-consummate na sang drug bypass kag nabalaan niya nga police cleaning niya nga sa transaksyon nag-resist ni siya nga aton nga suspect man kag nasubdue man aton ma'am no, ang ining aton nga subject ma'am. Panimuron ini siya sa may Alimudjan Municipal Police Station. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kay na Bombo Sol Biñas. Kung may pusil ka kang hindi lisensyado, hindi pagpasayang-sayang, hindi pagpasikat sa kung sino man ang kilala mo nga may armas ka. Kay karon kung may makamutik na dresi mo, itip ka gid.
Itip ka gid. Kag kung nag-engage ka pag sa illegal drugs or may record ka sa illegal drugs, agoy. Sus Maria kagusip po. Enjoy mong summer mo dito sa sulod sang police station or sa sulod sa prison. Ay nako, maabi magpaimuyong kamo abi. Lapit na lang ang Semana Santa, abi, timpranuhin nyo pang pamalandong. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ismo mo siya mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for March 3 to 9, 2024. May date kamo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi, agud kita maghinulsol, magpati, kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino amo ang dengue,
Kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites. Self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents. Seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility. Support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 ug 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Good afternoon. This is Tita Regine sa Friday edition na sa saniya palatuntunan kahapon lamang ang program KLP March 8, 2024. Weekend na kita. Looking forward ang atong mga estudyante nga makabalik sa ilang mga lugar, makahulid liwat kay mama. Kag makita liwat ang mga kauturan. Kaya syempre, ang ato naman yung mga estudyante nga ari lang diri, looking forward nga magpakuribong sa kwarto probably or base kung may mga lagaw-lagawan man dira. Anyway, gusto ko lang maghambal hi and hello sa inyo tanan. Kag base man, no? Makatsyempo ka mo dira, maka-spare time para nga mag-share sa inyong mga istorya. Paano na ba ang buhay estudyante? Nga daw ang subong or ang tanan subong daw. Tama na gid ka mahal? Do ka piot na gid? Anyway, good afternoon sa inyo sa liwat, sa tanan-tanan naton ng mga suki, ng mga tagpalamati, nga arat na gidira, sa mga KLP lovers naton, sa aton yung mga regulars, suking-suki. Diri sa kahapon lamang program, wala gid nga kamis sa pagpadala sa ilang mga istorya. Maayong hapon gid sa inyo. This afternoon, padayon na nato na wala ta natapos ang sulat ni Lola Sang Mandunia. Remember her story yesterday? Subong tapuso nato nini, nakaumpisa lang kita kahapon pero wala kita makatapos ang iya nga istorya. So, tapuso nato nina. And while you are listening, kung wala man lang sa
May ginaobra gid dira. Pwede gid, no? Makaka-multitask. Listen and write. At the same time, write your stories. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and then you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay The Survivors ang Iloilo Province, buwas na ha. Buwas ng ato nga date nga duha. I hope nakalabot gid sa imo ang akong nga mensahe kahapon. Pero kung wala, suliton ko gid today. Kita ay kita diri sa Bombo tomorrow para sa pag-interview ko sa imo bilang aton nga winner last week. Sa pagkadto mo diri, before 2:00 ng hapon, dapat ari ka na diri. Hulaton mo ko para nga dungan kita saka diri. Okay. Please, pa-Xerox ka sang imo nga ID. 2 copies. Right? Sir, The Survivors sang Iloilo Province. See you tomorrow. Ari na, ang aton nga ambahanon para sa inyo. Kung something is beautiful, anong ginahimo naton? Siyempre, binabalik-balikan. Memories man, or lugar man, o person man. From Nino de la Paz Mas, here's Babalik-Balikan. Good afternoon and welcome sa KLP. This is Tita Regine. Sadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na ibig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Hey! Babalik-balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik-balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Babalik-balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't babalik-balikan kita. Babalik-balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't babalik-balikan, babalik-balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggat hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo. Babalikan, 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 babalik at babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalik-balikan ninyo de la Paz Mas. Bantay ka da ha. Babalik-balikan kita. Ari ay ang balalikan nato. Nasulat ni rin ni Lola sang Mandurriao kay ti
dapat tagid balikan kay wala tayo natapos yesterday. So, yesterday, she was telling us nga 82 anyos na siya, isa na siya kabalo for 12 years. And then, sang napatay ni iyang husband, bali, sang nagabalakuon siya, so dumalipong to siya, no? Ginsalo siya sang pakaisaman sang iyang husband, nga isa ka retired pilot, nga nag-stay dito sa US. Gina-comfort siya, ginahambalan siya nga magtapos ko nung ilang babang luksa, balikan siya, kay pakasalan siya. Tapos, siya naman niya, nag-iistorya diri sa aton, ng ini nga tao, bali, no? Gina-take care gid siya, even ang iyang family. It's just that, nagka-problema, kay because of daw hisa-hisa, sa side sang lalaki. So, amo to hindi man siya luyag, no? Nga ma-involve sa, hindi man dako, no? Maamo na nga sitwasyon, bala nga may controversy, may mga resentment sa iya. So, distansya siya. Nagambal siya, no? Nga, hindi na lang. Tapos, untutin na lang ang pagsuporta. And then, ginsugin niya sa aton, nga may hinablo siya, may relative siya, nga may mga properties. And then, isa sa mga properties, siya ning nag-take care. It's an area kung sa diin na ginaholdan bala, no? Sa mga events, sa mga handmaids, sa mga couples, sa mga singles, nando siya ni di ang naga-take care, naga-manage para sa iyang paryente nga ini nga tag-iya ti atuman sa US. So ang ini nga property is under her, kag may mga tawo man siya daang opo dira man siya nagastay sa sina nga property. And gisugid niya diri sa aton, no? Nga daw lalagson. Lalagson siya kay may isa gani kaupod Manila dira. Being in a community nga though may feelings man para sa iya, but mas younger ini, no? Mas younger ang ini nga tawo. And then sang nag-celebrate sang iyang 70th birthday dito sa community, so nagbinuligay kag didto na, no? Ngati doon nangin vocal ang ini nga tawo. Although do ginapa dala-dala lang sa joke, pero tuod na gid man to gali, no? Ang iyang balatyagon para diri sa kay Lola. So panyapon ang handa, busy sila, gabi naligay sila, and then ginabala na siya, no? Ngati ang may birthday da, mag-ilis na kag magpagwapa. So diri kita nga punto, supunan ta ang sulat sa aton ni Lola sang Mandurriao. Isa naman ka miyembro, amo ang nag-MC, kag naghambal siya sa mic. Dugay-dugay, masugod na ta. Gani ang may birthday, pwede na kagwa. Kag nagwa ako, kag nakita ko nga may mataas nga pulungkuan sa tunga, nga nahanda para sa akon. Siling sang MC, tita, dira ka pungko. Kag may ginduhod siya sa akon nga cellphone, ara, tanawa, may matamyaw sa imo. So sang akon tanawon, ang akon gali apo nga siman. Habal niya, Lola, happy birthday. Sorry Lola, ari kami sa Japan. I love you Lola. Nagtulo ang akon luha. Kag naghambaliwat ang MC. Kag ginatawag ko pa ang isa niya kaapo, si Dr. Di ko paglawagon ha, ang apelyido. Okay. Kag dayon man niya palapit sa akon. Iya ako ginhakos. Lola, hindi ka magibi. Palangga ka namon. Be happy Lola. Kabay nga madamo pa nga birthdays ang ihatag sang Diyos sa imo, kay ikaw na lang ang nabilin sa amon katigulangan. Nagtango-tango ako nga nagatululagay ang akon luha. Kag ako naman nakita si Mayor Jed Pasadto nga nagapadulong, may bitbit nga cake, kag nagasunod man ang 3 ko ka anak, nga wala gani ako kahibalo nga ara sila, kay ang babae sa antike pa naghalin. May bitbit man sila nga cake, kay nagasunod man ang akon hinablos, nga tag-iya sang amo nga lugar. May bitbit man siya nga kandila, kag iya gid pangsindihan ang mga kandila,
Kagang MC naghambal, Tita, wish na. Daw malipong ako. Pero ginhimulatan ko gid nga mahuyop ang mga kandila. Kag nagpinalakpak sila, dungan ang tukar sang happy birthday. Kag may nagpalapit nga may bitbit nga basket. Kag may nagpalapit sa pagbutang sa mga sobre. Ang iban, bulak ang ila ginhatag. Kag naghambal naman ang MC. Tita, happy birthday. Kag nagpalapit man sa akon ang bana sa akon hinablos nga Amerikano. Wala gid ako kabalo nga nag-abot sila. May dala man siya nga bulak, kag siling niya, "May I dance with you?" Bisan hindi ako kabalo magsaot, nagkupo lang ako sa iya. Abaw inday, amuyad to ang halandumon ko nga birthday sa akon kabuhi. Tubtub to nga gabi ang kinananay. Padayon ang akong serbisyo sa among nga lugar, kag kada Domingo ang among nga prayer meeting. Tiara ang tanan nga miyembro sa among community. Kada isa may dala nga pagkaon. Kag atong nagpakalot sang iadughan, may dala man. Kag siling niya, may dala ako. Ang imo paborito nga babana. Kay inday, sa tanan nga prutas, ang babana ang gusto ko. Kay bulong man ina sa aton lawas. Kag siling niya, palihog, hindi ka maakig, may inughambal ako sa imo. Siling ko nga ano ina. Kag inuyatan niya ang akon kamot, kag gintungtong sa iya dughan. Pamatyagi ang pitik sang akon kasing-kasing. Palangga ko gid ikaw. I love you. Hoy, hambal ko, nagadamgo ka. Ang edad mo, santo nga lang sa edad ko. Bugtaw. Hindi mo ako mapakilala sa pamilya mo kag sa mga amigo mo. Patawara ako, pangita ka sa nagakabagay sa imo. Diri sa miyembro, may naluyag man sa imo. Sabat niya, hindi sila katulad sa imo. Mapinalanggaon, mabuot, mapisan. Kag siling ko sa iya, palangga ko man kamutanan. Kag nagtulo ang iya luha. Palihog, pahalo ka ako bilang paalam sa imo. Sa kaluoy ko sa iya, ginpahalo ko na lang siya. Iya ako ginhakos nga nagatulo ang iya luha. Kag sang sunod nga Domingo, sang amon pag-meeting, wala ko siya nakita. Kag namangkot ako sa amigo niya. Ano natabo sa amigo mo nga ang absent siya how? Dugay siyang nakasabat sa akon, kag masubo ang iya guya. Hambal niya, Tita, naglakat siya sa Manila. Kag arigali, may sulat siya, ginbilin para sa imo. Binasa ko ang iya sulat, kag inday Regine, amuni ang iya tugon. Palangga ko gid ikaw, kag ginahigugma. Hindi ko maantos ining balatyagon ko sa imo. Gani, mapalayo na lang anay ako. Ara ang akon litrato, handumanan mo lang ina sa akon. Halong ka dira, ha? Palangga ko. Wala ko manapunggan ang pagtulos ng akong luha sa kaluoy ko sa iya. Gani, gintago ko ang iya litrato, tubtub subong. Kagsang nahibalaan sang community ang kabangdanan sang iya paglakat, nagkinadlaw sila. Pero may isa nga naghambal, ka GAGO. Ari ako nga nagahulat nga pangaluyagan niya. Kanugon sa iya pagka-engineer nga kamango sa iya. Kag may nagsabat, ano abi kay si tita? Bisan may edad na pero matahong gihapon. Kag maati pa nun. Ano abi kung mabilin ang iya nga ginapamahid sa iya balhas, ginalabhan ni tita. Pagbalik niya matimlo na. Ay, siling ko. Ang tanan nga gamit nga mabilin diri ginahimos ko man kay palangga ko kamutanan. Kag ani naman ang German nga sadto hambal niya, palangga niya ako. Kay ang ugali ko daw subong subong sa nanay. Permi niya ako ginapakaon sa may German nga kalan-an dira sa may haro. Tama sa iya ka caring. Kung magsaka kami sa hagdan, ginabantayan niya ang akong tikang. Hambal niya, watch your step. Kag samtang nagkakaon kami, hambal niya, mabalik na ako sa Germany, dalhon ko ikaw. Will you marry me? Nasalamukan ako, kag siling ko. Ginatrato mo ako nga nanay mo.
Inday Regine, ang edad niya 56. Ako 70 na. Ambot, Inday Regine, ano ni nga swerte ining akon? Nga puro bata pa sa akon, ang nagakagusto sa akon. Kahalamutan, no? Kagsang pagkatapos ng 5 ka tuig, nagbalik siya diri sa Pilipinas. Yadtong pakaisa sang akon bana. Kag iya ako ginkaduan sa akon ginaobrahan. Damo siya dala para sa akon. Hambal niya, kumusta ka na? Nahidlaw gid ako sa imo. Kag gali, buwas, birthday ko, malipay gid ako kung makadto ka sa balay kay mahanda ako. Ikaw ang pinaka-importante nga bisita ko. Kay may balay ini siya nga ginpatindog sa 1,800 square meters niya nga lote. Balay nga bungalow, pero sang iya paglakat sa Amerika, iya ginbilin sa iya driver ang iya nga balay kag salakyan. Pagkaaga nga birthday niya, tumawag siya sa akon. Inday, ipasugat ko lang ikaw karon sa hapon sa driver kay damo ako sang asikasohon kay panyapon ang handa. Gani, sa alas 6, ara na ang sugat ko. Tiyay, basta nagsugat, ginahulat ka na ni Tiyoy. Gani, upod sa apo ko, nag-upod kami. Samtang nagabiyahe kami, hambal sa driver, Tiyay, batuna na si Tiyoy. Pero sa baat ko, tiyan mga bikay, madamo ang nahisa. Ah, papay sila. Kag nakaabot na kami sa balay niya, damo bisita, kag iya kami ginsugata. Siling niya, Ti, hindi mo ako paghalukan bilang birthday mo sa akon? Sabat ko, damo mata nga nagatulok sa aton, kag may nagapangyang id pa. Ti ako nala ang mahako sa imo. Kag iya ako gintabid pasulod sa balay, pero ang mga pagkaon didto sa garden. Sige lang, atendera lang to ang mga bisita mo. Kag ang amiga ko nga nagapamaypay sa akon ara, gani, nagkadto ako sa iya. Kag iya ako tinagaan pulungkuan. Kag siya ang nagkuha sang pagkaon namon. Dugay-dugay, nagpalapit ang driver. Tiyay, hambal ni Tiyoy, dalhan mo ko na siya pagkaon. Ato nagahulat siya sa komedor sa may round table. Tiyambal ko, ano nga pagkaon ang gusto niya? Basta driver, kung manamit sa imo, manamit man ina sa iya. Kay palangga mo man siya, hindi bala? Nagkadlaw na lang ako, kag napilitan ako nga dalhan siya pagkaon. Sang-ara na ako, kanya palihog pungko kaanay, kag hungitan ako. Ay, kauluya, hindi sila pagsapaka. Gani, sinunod ko ang gusto niya, nga daw halos ako matunaw sa kahuya. Tapos ang bal niya, pwede na ang ginapangayo ko sa imo. Siling ko ay ambot sa imo, pero gulpi niya ako hinalukan. Siling ko, mapauli na ako, kaging kanaduhan ko lang to ang gate. Sige, makadto lang ako tubuas, ha? Hambal niya. Kagintawag niya ang driver. Siling niya pang putsi ganito siya sa mga pagkaon. Hindi ba lang may ref ka man to? Kag ikaw na lang ang dulong sa iya, hambal niya sa driver. Kay damo pa bisita. Di, sige, salamat gid, kag happy birthday na lang. Hambal ko. Sige, paabuta lang ako tubuas, ha? Siling niya. Kagsang paghalin ko, upod siya sa iya mga amigo. Nag-inom sila. Pero pagkaaga na, tingala ako, nga wala man siya nagkadto, nga nakapamatod na ako, nga batunon siya. Tubtub nakaabot sa isa ka semana, nga wala siya nakapakita. Sa baylo, ang iya driver, amo ang nag-abot. Natingala ako, nga nagbisa siya sa akon, pero nagatulo ang iya luha. Siling ko na ano ka? Nagahibubunot siya nga nagsabat. Tiyay, wala na si Tiyoy. Patay na. Hambal ko, ano nga lahog ina? Hindi inilahog. Kaysang pagkaaga, naglain ang iya pamatsyag. Kagindala namon siya sa hospital. Naghambal siya nga pabalun ka. Pero ginambalan ako sa iya pamilya nga hindi ka pagpahibalon. Kung ara ako, abi mo nagasenya siya sa akon. Pero dayon palapit sa iya utod, gani hindi siya kahambal sa akon.
Pero nakita ko nga nagatulo ang iya luha. Pero sang ulihi, abi nila, tulog lang siya, pero wala nagali siya. Kag nagkinarankaran sila tanan. Kag dito nila ginhamyang sa isa ka punerarya sa may molo. Wala ko manapunggan ang pagtulo sang akong luha. Kag abi mo, hambal sang driver, nagginamo sila. Kay nadula ko nung iya bank book, kag 500,000 pesos na kwarta sa iya kwarto. Kag ila ako ginsugo sa iya utod, nga pabalon ka, kay ginpadamgo siya. Ganisang hapon, nagkadto ako dito sa lugar nga ginahamnyangan niya, pero ginapunggan ko gid ang akon balatyagon. Nagulat na lang ako sa mga nagapangadi. Hindi, Regine. Sa nagapangadi kami, kaya nagatindog lang kami sa atubang sang iyalungon, ambot inday, nakita ko gid ang pagmuklat sa iya mata. Ginusog ko ang mata ko, kung bala, pananawan ko lang, pero sang tulukon ko siya liwat. Bukas gihapon ang iya mata. Kag pamatsyag ko, dumay naghakos sa akon, nga tama kabugnaw. Gani nagpalapit ako sa iya lungon. Nga wala mo ako ginhulat, hambal ko. Tani batunon ko na ikaw. Di maglakat ka na lang sa malipayon. Palangga ko man ikaw. Patawara lang ako. Kagabay, nga bantayan mo lang ako. Kag amat-amat, nga nagpiyong ang iya mata. Sang manugtapos na ang pulaw, hambal sang utod niya sa akon, may kaduan kita, upod ka sa akon. Waay na ako namangkot kung maano kami. Gali, kay dito kami sa American Pensioner. Sa pag-abot namon dito, iya ako ginpakilala nga ako ang asawa sang utod niya. Kag namangkot sila, saan o kamo ginkasal, kag diin ang marriage paper ninyo. Wala ako nagsabat, kag siya ang nagsabat. Wala pa, kay live-in pa lang. Mapakasal na tani sila, pero amuni ang natabo sa iya. Di wala kami mahimo, kay bisan beneficiary niya, wala siya sang binutang sa iya papeles. Hambal dito. Solo ang mahatag lang namon ang para lang sa iya burial. Nga bale, 100,000 pesos, kag close na ang iya pension. Gani huy-huy ang iya abaga nga nagpamuyayaw. Pal niya, dito nga na lang ta. Pero ikaw na lang bayad sa misa, kag sakot-kot sa iya lote, kag iban pa nga balayran. Sang ilubong na, kinaduan ko si Father nga siya ang mamisa didto, mismo sa lulubngan. Kag sang ilubong na siya, naging salot pa. Di ako tanan ang nagbayad, sang tanan nga balayran, kulang pa ang parte ko nga kwarta. Regine, sa nag-edad na ako 80 anyos, naglisensya ako sa hinablos ko nga mangita na siya sang mabulos sa akon, kay mapahuway na ako. To hindi pa siya tani gusto, nga bayaan ko ang iya property, pero siling sa iya utod, papahuwaya na si Manang, may edad na siya, halin pasad to kay mama ang serbisyo niya sa aton. Sang pagkandidato ni Jerry Rojas, kundiin siya nagapakalambot ka padulong balota. Gani nangita siya sa bata sang ilang mga tinawo, bata nga lalaki. Pero antes ako maghalin, kimpang inventaryo ko ang tanan nga gamit, nga halos sa US naghalin. Kaghuugali inday, sadto nagbakal ako lote nga 150 square meters, kag akong ginpatindugan sang balay, pero ginbutang ko sa ngalan sang apo ko nga babae. Kay siling ko, kung tigulang na ako, siya na mag-attender sa akon. Pero sa pagpauli ko, kay bali duha lang ka kwarto, salas, komedor kag kusina. Tinagdugang ako 70 square meters. Kay nagpahimo sang kaugalingon ko nga kwarto. May CR, kag jutay nga lutuan, kay gusto man ako nga magluto-luto. So diri lang ako permi sa akon kwarto. Ang akong kalingawan, tanaw TV, kag pamati radyo, pero kung alas 6 ang hapon, nagarosaryo ako. Amaman kon alas 9, nagaupod man ako sa Rosario, sang Bombo. Kag amuman pag alas 3 ang kaagahon. Sa Diyos gugma naman. So maraming salamat, Lola, sang Mandurriao.
Lola, baka very colorful man, no? Sa imong nga kabuhi. Well, I hope now nga nag-laylo ka na, kay ti may edad na gid man. So, enjoy your time. Focus on the things nga loy ang mo nga himuon sa tong mga tiyempo nga sako ka pa, may mga ginapang attender ka. Subong, you can do the things nga you would want to do. Sang una pa, nga wala na tigayon, but now, since ara ka na lang da sa inyong house and just focusing on the things, no? Pagpangamuyo, pag siguro guys, basig garden ka mandira, or kung ano pa nga pwede mo nga kalingawan. So, pwede mo gid nga pamapanghimo na ang mga luyag mo nga himuon sa dong una nga wala ka gid tiyempo nga himuon. I guess amo kita sina, no? Kung mag-retire na kita. Let's do the things nga gina-wish ta lang sa nga super active pa kita sa pagtrabaho nga wow, how we wish nga may time kita nga himuon ta na kay gusto ta gid nga himuon, like say gusto mo magluto-luto, gusto mo magpanahi-nahi, pero wala ka man sa tiyempo, well, kung mag-retire na, no? Kag we have all the time in the world to do the things that you would love to do. Sige, enjoy, ha? And enjoy your moments and enjoy the things nga luyag mo nga himuon, and may the remaining days of your life be the best part of your life. So thank you so much sa imo, Lola sang Mandurriao. 40 minutos, makalipas ang alas 3 sa hapon, magapanumbalik kita with more stories dari gihapon sa Kahapon Lamang program. Kaupod, si Tita Regine. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpuno. Ay, kasugpo na naman yung istorya para sa aton, si Aris 8. Though, episode per episode ini. Ang iya ni Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo. Kag sa tagpalamati, isang kahapon lamang program. Tita, ako ni Saysay sa imo, kag sa imo nga mga tagpalamati, sang matabo si E sa amon ginaobrahan nga resort. Tita, May 18, 2023, gid ini matabo, kag hindi gid ako malipat. Aga sadto, so mag-decide si E nga pangtapson ang mga laya nga dahon sang dates malapit sa poolside, tita. So tita, antes si E mang utod sa mga laya nga dahon kang dates, nag-ulan sang gabi nga ato. Kag si E nakabuyo sa may hagdan nga iya nga ginsakaan para mautod na ang laya nga dahon ka dates. Kag tita, sa mahulog tana, natukod na ang iya tuo nga palad. Kag naghabok gid ang iya kamot sa may pulso dapit, tita. Kag ang likod na nagtupa man sa lupa. Tita, abi ko kung naano, tita, kay nagsinggitan na. Kag ako, Tita Regine, nagapatulog sa amon bata nga 5 months old pa lang, sadto, tita. Sanggin palapitan ko siya, way ko ginmind ang iya nga kamot, kundi ginpamangkot ko kung naano tana. Ang siling na tita, nakabuyo daw siya, kag kasakit sang iya nga dughan. Tita, nangayo tana ka tubig, ginhatagan ko man. Kay that time, tita, naway man ako ginervyos, Tita, ginadtunan kami ni A, nga pakaisa ni E. Tita, namangkot siya kung anong natabo, kagin sabat ko man. Kag tita, gintawag na si Manong R, nga bana ni Marites. Kag tita, pag abot ni Manong R, ginpamangkot na si E, kung ano ginabatsyag na. Kag siling na tita, nga hindi ka ginhawa tana. Hindi ka ginhawa tana timayad. Kagihibalan man ni sir, kag ginchat dayo ni A kung anong natabo sang aga nga ato. Kag naghambal si Sir F, nga dalon na lang si E sa hospital. Kag gintawgan nila dayon sang ambulansya. Tita, gasala ako kung sinong unahon ko. Kay may bata pa ako, Tita Regine. Naghambal si Manong R nga ibilin ang bata kay Manang G. Tita, ginbilin ko tuya ang bata kag mag-upod pa hospital. Abi ko, tita, hindi kami ma-admit kay huay ko gawa ginmind ang kamot niya. Pero sang gin x-ray ang kamot niya, operahan gid, tita. Daw maano ako nga mauli kay ang bata ko panigurado, daw maano nakahibi, tita. Pero hindi ako kagwa kay waay timabulos kanakon bantay kay E. Tita, ang bata ko, ginbuol ni mama kay Manang G. Kay gin-contact ko doon, daan sanda, kung ano natabo kay E. Doon napahamtang man ako, tita. Ang gikalainan ko sang buot, kay waay gid mag-adto si ma'am, nga asawa ni Sir F, kung ano na sitwasyon ni E. Ang bata na lang, nga si Sir J, tita, ang galantaw ka sitwasyon namon. Tita, natingala ako, kung nga way nagawag a contact ka namon, kay gali, ginlabugay gid timayad ni Marites si ma'am. Kag si Sir, nga kuno, si E, may hangover. Naway gid gani ka inom? Kung ano lang ang istorya, tita. Tita, kung napatay gali si E, ang mabaton ko lang gali, puro ahay lang. Nga aamo sini, amo sina. Tita, gahibi ako, ngalikom. Paano na lang ang bata? Sino mabakal kagatas na? Paano si E? Kay hindi siya makaobra, bisan gusto ko na pa.
Tita, sangga process ako ka PhilHealth ni E. Tita, okay na ang iba nga bills? O galing, may balance ako nga 13K, 13,000. Kag tita nag-chat ako kay ma'am nga amuni ang gidbayran ko kag ang papel nga halin sa PhilHealth nga paid doon. Abaw, tita, nag-chat nga paano nga nag-amo sini ang gidbaydan, paano ini gin-solve. Abaw, tita, pati ako nangakig na. Pero waay ko ginbalusan ang chat na. Kay resibo ang ginapangita na. Tiyamba ko sa kaugalingon ko, tita. Doktor, hindi ka maan magbasa? Tita, nangayo ko bulig sa PhilHealth. Kag namangkot si Sir P. Si Sir P na lang, tita, kanya lapat na ako sa ngalan niya nga. Ang ba niya, anong problema? Haba ko, sir, si ma'am, nga amo na mo, nagapangita ka resibo sa nabayaran ko sa PhilHealth. Tiyamba niya, sir, ano pang ginapangita na nga ara naman tanan sa papel, kag ano klase ka resibo, ina. Tapos namangkot si sir, ano ang work na how? Tiyambal ko, sir, doktor na siya. Nagsabat si Sir P. Abaw, kablank nga mangu, duwa ay, gigin eskwelahan. Kagwa ay, ti paghangop. Pati, tana siguro tita, gin high blood. Kinamangkot ko. Ano ang natabo kung nga ang ara kami sa hospital? Tinagambal siya tita. Nga ireklamo, bala, doktor? Duwa ay gin eskwelahan. Ireklamo, bala, doktor? Duwa ay gin eskwelahan. Dapat tanakaran, mabayad. Dapat tanakaran, mabayad. Hindi nga isarig na sa PhilHealth kabana mo. May point man siya, tita. Kay on duty si E, kag matabo gid ato. Tita, nag-adto ako kay Mayor para mangayo bulig. Na solo ko lang, tita. Kag waay gid magbulig ka process. Kay kuno, ara man ako, kag hindi na katungdanan ina. Hindi na katungdanan ina. Tita, nakagwa kami, kag ang ginbayaran da, nga bilin sa hospital bill was 8K, 8,000 pesos. Kita mo lang sina, kag ang ginhatag na sa amon nga kwarta, nga dyan pa kami sa hospital, was 4K. So, bale, 12K tanan ang ginbulig da. Abi ko gani, tita, bayaran da ang bill, nga waay gasalig sa PhilHealth. Tita, asta, nalang danay dya ang akong nasulat. Kay madumduman ko ini, nagabalik ang kaakig, kag kasubo ko sa natabo, tita. Ang matinahuron, Aris 8. Well, Aris 8, pasalamat na lang kita, ha? Ngati na tigayon ang pagpaopera sa imong husband, ti ng mga aksidente na iya, mga sirkumstansya nga inaya. Wait na ginapangayo, no? No matter ano ka pag halong nato, no matter ano ang pag safety gid naton sa ating mga kaugalingon, ti kung kaisa aksidente, hindi gid mapulong, no? But together kung ginabuligan, nagabuliligay lang man, no, ang tanan, maayos gid, masolbar gid kung ano ang dapat nga solbaron. But we are happy nga na operahan gid ang imong husband, kag bisan may mga gamay-gamay lang, no, nga paubtas ang imong si ma'am mo, pero nagkuot man, naghatag man, kag nabayran man ang inyong mga hospital bills. So halong-halong lang gid kita, ha, while we are at work and wherever we go. That's why, no, pangamuyo gid kita permi for safety naton and protection. Aris 8, kalma ka lang da. Ang BP mo da, mainit da ng panahon. But anyway, I just hope nga you are already feeling better now after nga napaagwa mo ini, napautwas mo na ini, na-share mo na diri sa amon sa KLP. Relax, kalma lang. Oras nato, there is now 4 minutes before 3 o'clock. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo,
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatiag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay ang nagagamit sang Iwata ako nga reminder dira sa kay the survivors ng Iloilo Province. Buwas na ha. So dapat tomorrow kita ay nakita diri sa Bombo Radio para nga maka-interview na ako sa imo and hindi kagid magkalipat magpa-xerox ka sang imo nga ID 2 copies. Bitbiton mo na sa pagkadumudi. And before mag-alas 2 sa hapon, ara ka na dira sa Idalom kag makita ay kita dira kay upod kita nga magasaka. Well, madaming salamat sa inyo mga kabombo, sa inyo mga istorya dira. Palig na lang, i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga, kung ginsulat, sige, pwede gihapon. Ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Siyempre, magabulos na ang inyong mga gina-look forward ng mga dramas kung hapon diri sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod si Tuyang Ermitania, followed by Provincial Jail and Dear Diary after sang Provincial Jail. Siyempre, balikay kita tomorrow with our interview sa kay the survivors ng Iloilo Province and ang announcement ng ating winner for this week. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.